Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 28 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 and most trusted source of news and information, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Martes sa Mayo 5 tuiga 2026. Ini mo alaga mo ang kurman Bombo Chama Blanco Hover. Mangin kaupon nimo subong pagpalayag sa Bomboanay sa Udto. Sa mga nagapanguna dalagkuhan karon nga mga balita, humalin sa pagka-suspindido sa bahin karon niya sa Kongreso. Ining si Congressman Kiko Barzaga balik na bilang miyembro sa House of Representatives. Pero kagapon sa sesyon, nagtuhaw na naman ang Meow Meow vlog. Hambal sa kongresista, welcome back sa sa Crocodile Farm. Ara siya sa sulod sa House of Representatives kay may sesyon kagapon mo. Sa aton sini nga mga kauturan, istoryanta na dugang vlog karon sa aton sini pa rin nga pagpangalagad samtang sa iban pa nga mga talupang doon nga mga balita lokal. Ang mga head sa City Hall sa bahay karon niya sa city government mayara sa panibag-o nga mga assignments. Sanday sino ining may mga new position, new assignments nga mga head of office sa bahin karon sang city government sa aton sini nga mga kauturan. Ang initial information naton is that nga mayara kita sa nga bag-o karon nga city engineer sa aton sini nga mga kasimanwa sa pihak bahin dugang pa nga mga balita kag impormasyon. Ang isa ka negosyante sa Haro Public Market na sa Lisian malapit to nga sa milyon nga balor sa kwarta kag alahas na taban. Sa iban pa nga mga balita, Iloilo City Traffic and Transportation Management Office ginaplanuhan ang pagpasangkad sa ila sining sistema agud mapatuman ang graduated na penalty sa mga traffic violators. Muni madalagkuhan ang mga balita lokal, samtang check na naman ang mga nagapanguna karon nga mga balita nasyonal driman sa aton sini karon nga pagpangalagad. Syempre mauna kita diri sa bahin karon sa aton sini nga panyempo. Check ta sa dili madugay ang koneksyon naton sa bahin karon iya sa Pag-asa. Bangod niya may ginamonitor karon iya LPA sa GWA or low pressure area sa GWA sa Philippine Area of Responsibility nga may posibilidad na mag-develop sa isa iya ka tropical depression sa aton man sini nga mga kabumbo. Sa iban pa nga mga talupang doon karon iya nga mga balita driman sa aton sini nga pagpangalagad, istoryahan naton ining pagpanginwala sa bahin karon iya sang Senado nga mayara sang coup attempt or may plano sining pag-islan nga Senate President si Senate President Tito Soto. Sa aton sini karon iya nga mga kasimanwa, nagagwa ining nasambitan nga impormasyon kasunod sa development sa bahin iya sa House of Representatives, partikularmente sa bahin karon sa Committee on Justice, matapos nga ila sini nga ginaaprubahan ang resolusyon kag ang articles of impeachment ang kung sa diinti ginestablisar sa Committee on Justice nga mayara sa probable cause ining impeachment na complaint batok sa karon sa kay Vice President Sara Duterte. So ang next move sini Banwa nga ma-transport na ini sa bahin karon niya sa Senate agod nga masapulan sa mga senador para iya sa pagsugod man sa trial or impeachment trial sa bahin karon niya sang Senado.
Sa sining mga tinuon, check tanay ang pinakauling alakat sang panahon. Direktamente sa aton sining koneksyon sa Pag-asa yara karon sa aton si Sir Rolly Cuenca. Sir Rolly, si Bombo Cham ini maayong udto. Yes sir, mayong udto sir kag sa aton man nga mga tagpalamati. Naman naton latest weather update sa subong adlaw, May 5 year 2026. So una sa karon no, may gina-monitor kita nga duwa ka low pressure area no sagwa sa aton nga Philippine Area of Responsibility. Ang ini nga low pressure area no, uli nato na siplatan 1,020 kilometers sa east of northeastern Mindanao no, amo na siyang pinakamalapit sa aton. Kag ang isa naman 2,595 kilometers sa east northeast of Mindanao no. So ang una nga low pressure area no nga pinakamalapit sa aton sa karon based sa aton nga monitoring unlikely or manabo man ang chance nga mag-develop in siya sa pungsod. Apang posible ni siya magsulod sa aton nga Philippine Area of Responsibility, it's either subong adlaw or buwas no, and posible ni siya magpaulan sa may Eastern Visayas kag Mindanao. Samtang nga malayo naman nga low pressure area no, amo na siya nga may mataas nga tsansa nga posible mag-develop sa isa ka bagyo. Apang based sa aton nga monitoring possible nga magsulod ni siya sa aton par by Friday to Sunday no. So but as of now wala pa ni sila sang direktang epekto sa aton. Samtang ining easterlies no or ang mainit nga hangin sa karon ang nagaepekto sa pungsod. Kani bangon sining sistema mo siya magadala sang mainit kag mapaang naton nga panahon kag may mga posibilidad sa mga isolated nga mga pagulan-ulan pagpangilat panagoog dala sining easterlies. Kasarangan naton nga hangin gikan Minana-Sidlangan magadala ini sila sang kasarangan nga mapagbalod sa aton kadagatan. Forecast temperature naton sa subong no yara sa 24 to 35 degrees Celsius. Ang aton nga maximum heat index sa subong adlaw posible magalabot from 43 to 44 degrees Celsius. Adlaw naton nagbutlak kala 5:30 magatuno din siya alas 6 stress karon sa hapon. Pagamo naton latest weather update alindi sa Iloilo Pag-asa, Rolly Cuenca. Sir Rolly, ang heat index naton way sang pagbagwa pisar nga ti mayara sang nga nasiplatan kita didto nga naga-develop sini or low pressure area rather outside of the PAR? Yes sir, sakto na sir no. So sa karon ang ini nga mga low pressure area nga gina-monitor naton sir wala pa ini sa nga epekto sa aton no. So that's why nga ang panahon naton sa subong adlaw no magapadayon sa gyapon ining mainit kag mapaang naton na panahon. Pero expectaron ta nga may trutality bisan na papano magtupa-tupa ini sir within the week or within the day? Yes sir, so may mga isolated sa gyapon kita sir pero most likely mga mountainous areas no ang kalabanan and then sa kagahon may mga times nga sa mga coastal naton nagaulan. All right. Thank you again, Sir Rolly. Good afternoon dira liwat sa inyo or good morning dira liwat sa inyo. Yes sir, thank you kag mayong aga man sir. Si Mr. Rolly Cuenca sang Pag-asa Iloilo. So ano pa, layo pa ni way pa sang epekto direktang epekto diri sa bahin karon niya sang pungsod na Pilipinas. Ining nasiplatan nga duha ka mga low pressure area nga posible nga mag-develop into a tropical cyclone sa aton sini karon niya nga mga kabbombo. May ara sa nga ginabantayan nga LPA pero ay isang direkta nga epekto sa bahin karon iya sa pungsod na Pilipinas or sa aton sini nga klima magabatsyag kita sa gyapon sang mapa nga panahon kag ginahambal gani ginablubanta ang maximum is 43 degrees Celsius ang aton sini nga heat index pero kung sa aktual sini nga mga monitoring sa aton sini nga mga kasimanwa ti dako ang posibilidad nga mas mataas pa sa 43 degrees Celsius ang ma-record karon sa aton sini nga mga kauturan. 37 minutos na nakaligad sa takna sini nga alas 11. Liwat nga nakabalik na sa House of Representatives si Cavite 4th District Representative Francisco Kiko Barsaga matapos ang asod-asod sini nga suspensyon sa pagkaulamid sa kaso sini nga cyber libel sa isa ka video nga ginapagwa sini online no maisog sini nga nagpahayag ang mamalidha nga batok ini siya sa mga kasubong niya nga mga opisyal nga kung sa diin gintawag niya ang Kongreso bilang crocodile farm kag ginakusaran ang pila nga mga kawatan. Hambal pa ni Barsaga handa siya nga ipadayon ang kontra
na orang pagpangampanya niya batok sa korupsyon kag igadoso ang hustisya para sa mga Pilipino. Madumduman nga duha ka beses gagin na suspend sa nga taga 60 Diaz bangod sa disorderly conduct kapaglapas sa House Code of Conduct kag sang damlaglang temporaryo ini nga nahilway matapos nga magpiyansa sa kaso sini nga cyber libel nga may pila man tong ka-counts. Saya sini nga pagbalik kinalauman nga magapabilin si Barsaga bilang isa sa mga kritiko sang liderato sang Kamara. Di waigid waigid sang ginpaiway, waigid sang ginpalampuwas nga tsimpo ining si Congressman na Barsaga kay saya sini nga pagbalik ya ati may bumbatso kag birada sa dayon sa mga kaupod yung siniya nga mga members ng House of Representatives. Ari malaw, check na naton sa aton sini nga mga kabumbo ang porsyon sang pahayag ni Representative Kiko Barsaga kagapon sa House of Representatives. Welcome to the Meow Meow vlog. We're back in the crocodile farm. Tingnan nyo. Ang daming mga buhaya, ang daming mga magnanakaw. But we're back and ready to attack. We'll bring justice into this corrupt system and we will bring justice to the Filipino people. Perting Meow Meow vlog engineer. May peace sign pa sa dayon. Hindi man lipod sa ibalo sa mga kabumbo naton. No? Nag-take out na ni siya sa PDP laban, no? Sang damlag lang. Kabahin na ini siya sang partido PDP laban. Ining si 4th District Representative Cavite, 4th District Representative Kiko Barzaga. Sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo. Ti damo sang nag-react diri banwa. No? Nga ti tawgon niya nga nga crocodile farm ang House of Representatives. Sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo ti kung maghambal ka abi siniya nga crocodile, no, buhaya damo ini sang sang butsilingon or madamo ini sang meaning para sa aton sini nga matag palamati, no? Pero kung crocodile per se ang aton sini nga pag-istoryahan ginabi, well, ang mga crocodile amo ni sila mga large semi-aquatic reptiles and apex predator that have inhabited Earth for over 200 million years. No? Sa aton sini nga mga kabumbo, no? Ini sila nabilong ini sila sa family Crocodilidae, no? Crocodilidae sa aton sini nga mga kauturan ginapayag dire nga closely related ini sila sa mga pispis kag dinosaurs sa aton sini nga mga kabumbo, no? Sang sa modern reptiles kuno katulad sa mga lizard nga nibla sa aton sini mga kauturan masami makita ining mga buhaya sa mga tropical region katulad sang Africa, Asia ti ara dirang Pilipinas, no? Americas kag Australia. Typically freshwater habitats ini sila sa mga suba, no? Sa mga lake, no? Kag pila ka mga species ini banwa nag-inhabit na sa brackish kag saltwater environments. That is why nga mayara na sang ginatawag nga saltwater crocodile. Sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo, ang physical traits siya kung maghambal kaya nga crocodile, may ini sila, may mabaskog ini sila nga panga, ba nila dako-dako, no? Malaba, muscular nga ba ang lawas nila, daw hindi madutlan ka tig-ani nga daw kasubong iya nga may armor sila bla, no? Damol-damol ang ila sini nga may mga sirik-sirik pa nga daan na bumbo album sa aton sini nga mga kabumbo. And with this characteristics, hindi mapaiway nga ginapaanggid, no? Ang mga crocodile
sa mga politiko, no? Sa aton sini karon iya nga mga kauturan kaysa Filipino culture naman iya. Maghambal ikaw nga buwaya, no? Buwaya is Tagalog term for crocodile. Commonly, no? Ang tawag sila diri makabig ini nga derogatory term para sa mga corrupt politicians, officials, or greedy, dalok-dalok, hangol-hangol, blas kwarta. Nagasimbolize ni siya sa mga opisyal nga nagaabuso sang ila siniiyang otoridad for personal gain, for pocket gain, for financial gain or what. Basta ila daw wala sang katapusan ang ila sining kagutom kag kadalok sa kwarta. Sa aton sining mga kabumbo ti masami kuno banwa kung tawgon iya sa Filipino sa Filipino culture, kung tawagon ikaw iya nga buhaya, tibot silingon nagapakita ikaw sang cold-heartedness kag wala ikaw iya sang konsensya sa pag-exploit, no? Pag-abot naton sa public resources. Ang buhaya, mga biyan, no? Or ining crocodile politician, isa ka metaphor, no? Nga ang simbolo niya is corruption. No? Ginagamit ini sa aton sini nga mga kasimanwa, no? Sa mga editorial cartoons nga nagadepict sa mga politisyan nga ti nagagusab, no? Sang sobra-sobra kag ti nagakto as predator, no? Predator sang kabansang gobyerno. Sa aton sini nga mga kasimanwa, ti arigin padala sa akon sang sang akon sini nga suod nga biyan didto sa ginatrabahuan niya siniblang crocodile farm Bumbo Alberm, engineer, nga kung magpamubod sila kuno truck tapos pag panimaho sang mga buhaya nga tsimpo na sang kinananay lang tawablaw, kay ginapurungan, ginapunsokan dayon nilaw. Nang tawabla ninyo, banwa mo ni mga buhaya to sa farm sa nga akon sining suod nga biyano? Dan! Sos Maria kagusip, hamakon yun sa, grabe gito nga gusab sang isa na kunakong iningiya siniya nga sungaders, sa piyak naman, sa pakaisa sang migo ko man gintistingan niya sila ng tawabla habuyan ko isang bilong isda, aray mo nga, pagkakita sa isa, ginusabi rayon, ang isa hindi man yung magpasumali, hindi agaim ako na, may partida ko na, hindi ako lang ni. Tinag death roll. Amo na ang tawag sining death roll. Kung makaukob ng buhaya, nga sa sobraya pagkabuhaya, pag hindi sa mga hatag sa iban, no? Amo nang ginahimo yung masami, buyutan niya na, o kung iya sining ang kabon, tapos malibot na siya, amo nang tawag sining death roll. Sa aton sini nga mga kabumbo, buti perti pag ito ya ka pag ito yung isa to ya kabuhaya, why hindi siya mag-share kuno ya engineer mo. Gusto ya suluhon lang yan. Kaya muna sa aton sini nga mga kabumbo, ang makabig sini iyang sa Filipino culture, amo ining buhaya, ti amo bala ining ginanamin ni 4th District Representative Cavite 4th District Representative Francisco Kiko Barzaga nga ang hambal niya nga welcome to the Crocodile Farm. Hamako ni mo Congress, no? Tawagon niya yung House of Representatives, tawagon niya nga Crocodile Farm. Hindi bala membro man siya sang House of Representatives, ti kabahin man siya sa Crocodile Farm. Ano siya sa Crocodile Farm? Galing kitino, ginbutangan niya man sang Latin Nga ti nagapanumbalik siya kuno parang hatagan sang hustisya. Ang tawag siya ni, ang mga pumuluyo sa pungsod na Pilipinas. Ari ba kabahin pagid sa dugang sining statement ni Representative Kiko Barzaga sa pag-resume sang Congress sa aton sini karon nga mabiyan kagapon sini adlaw. First day after suspension, I'm glad to be back. Hopefully walang bagong suspension or expulsion, but
We'll see how it goes. Right now, we want to tackle the very important problem of the fuel crisis. And I like to push for my VAT abolition bill. Gusto ni Kong Levista is yung VAT reduction, VAT abolition. Those are both very necessary, especially considering now na hindi na economically sustainable yung work na public transportation sector natin. Lalo na sa amin dun sa Cavite, in Dasmariñas, the tricycle and jeepney drivers having a very hard time since expected now within this week there might be another possible price increase. So are you worried about getting expensive? Not really. Okay lang naman. Even if I lose my job in Congress, I'm pretty sure I'll be fine since I have plenty of other opportunities in life. So you said kanina, so what, ano yung nabanggit mo? Kasi, Hindi. last week said na, Okay. parang we're driving na, bakit wala pang respond? Regarding sa expulsion, I just saw it on the news. I don't have much information on it, pero if ever na may expulsion or may suspension ulit, then we'll just see how it goes. So kung sa tingin niya mas dapat unahin yung mga mahalagang issue dyan sa deliberation sa plenaryo kaysa doon sa expulsion ninyo? Well, normally, yun talaga yung isipin ng mga tao. And not just me. Plenty of people would want Congress to prioritize the fuel crisis. Why were you absent in the Sa aton sini nga mga kauturan, may expulsion pag ginigalihan nga nagalibot o batok sa kay Congressman Barzaga. Di ba si Engineer madayunan pag ito sa kay Ambalya, welcome to the crocodile farm mo. Sa aton sini nga mga kabumbo, tapos ginambalya pa, maraming magnanakaw. Sa aton sini mga kasimanwa, yati kung madulaan yung mga trabaho, I'll be fine sa aton sini nga mga kasimanwa, pero mas madamo pa kung tani sining nagakaigo nga dapat hatagan sa nagakaigo kapag tamod yung mga isyu, no? Katulad abi sa bahin sa transportation na sector kuno kay dito sila sa 4th District sa Cavite mapropinot dito yang sitwasyon. Amo man kung tani ning luyag yang tutukan ni 4th District Congressman Kiko Barzaga. Pero abi nyo kagapon nadumduman ko lang, engineer, no? Why ko nalipat ko mag-remind si mo, pero kagapon bago ko lang ginadumduman, no? Si Congressman Leandro Livistebla ma-deliver to tani gapon kaya privilege speech siya. Iyo di kang garoya gulpiada lang gin suspend ng sesyon. So Maria Agustin, no, ma-deliver kung tani ang bataon nga Ligarda sa iya sining privilege speech. No, kay sa privilege speech niya, i-plastar niya to tani si Executive Secretary ES Ralph Recto. Kay before pa man nga mag-resume ang sesyon sa House of Representatives, no? May mga social media post na niya si Congressman Leandro Liviste batok sa kay ES Recto before sina atong kung sa mga patobla, dinakop man ni Congressman Liviste si Congressman ang Chief sang Committee of Finance kami asawa nga Congressman Manlao. Nga di bla, niya si historiana itato mo niyo, hindi ka lang magbinutig bla. Sa aton sini nga mga kabumbo, iway gid sa kaluwas nagapanghilaw-hilaw man tong isa ka kongresista banwa. Tiya mo ni karon, balantayan ni kung ano naman yung mangin ipikto sini siya. Manginipikto sa kay Congressman Kiko Barzaga matapos sining iya naman siniya banwa nga latest vlog, sa iya sining meow meow vlog. Perti nga ngalan sa iya sining nga vlog, no? Meow meow vlog. No, nga gitawag iya nga crocodile farm sa aton sining mga kabumbo ang House of Representatives. Ano ay han ang mahambal sa mga kongresista naton diriya sa bahin sa syudad kag probinsya sa Iloilo? Ano ay hanang mahambal ni Lone District Congresswoman Jam Barunda? Ano ay hanang mahambal ni First District Congresswoman Janet Garin? And by the way, si First District Congresswoman Janet Garin daw maayo gining pagtamdanahin nila nga duwa. May story ni silang duwa sa aton sini nga mga kabumbo, si Congresswoman Janet Garin kag si Congressman Kiko Barzaga. No, Second District si Doc Cathy, anong mambal ni Doc Cathy Gurisita sini?
3rd District, ano mambal ni Congressman Nonoy Lawrence, defensor sini. 4th District, ano mambal ni Congressman Nonoy Doc Ferds Biron. 5th District, anong mambal naman niya ni Congressman ano ganing congressman sa 5th District? Si Congresswoman Binky Tupas. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ano naman yang mambal ni Uswag Party List Representative Jojo Ang? No, nga siyempre mga members ng House of Representatives sini sila mo. No, tigin tawag niya pagbalik niya ni Kiko Barsaga sa aton sini nga mga kabumbo. Magluwas to sa paghatag sa nagikigo nga pagtamod sa transport sector sa ila sini iyang distrito. Ang iya sini nga nagapangibabaw pagin sa paminsaro niya ang vlog niya to nga Meow Meow vlog. Kagintawag sini iyang Crocodile Farm ang House of Representatives. Sa aton sini nga mga kabumbo, titingwan naton nga malabot ining aton sini nga mga kongresista. Agod nga may baluan ko nung ila sini nga mangin pahayag sa panibago sini nga patutsada kag bombatso naman ni Congressman Kiko Barsagao. Hamakon mo nimo ya tawgon niya yang tawgon niya yang Crocodile Farm ang House of Representatives. Now sa aton sini karon niya nga mga kabumbo, ano pagin ang iban sina diri yang ginpili ang buhaya abi to bilang description sa bahin iya karon sang pamulitika sa aton sini nga mga kasimanwa. Ti kabalo kamo ang buhaya nagaangkon ini sa characteristics nga daw ay isang kabusugan bla. That is why nga ginapanggid ini sa mga politiko nga daw ay isang kabulusgan sa pag-usab man iya sang pundo sang kabansang gobyerno. Sa aton sini nga mga kasimanwa, hindi lang kay sa pundo sang gobyerno, konti ang ila sini nga hunger for money, hunger for power, kag influence sa aton sini nga mga taga-palamati. Isa pagid sa mga kung gintawag nga buhaya ang mga kurap nga mga politiko kay grabe ini sila nga manog patalang masyado ini sila ka eksperto ini sila sa pag-deceive sa nga ila sini nga mangin prey or biktima or kalanunon sa aton sini nga mga kabumbo kay ti ang mga buhaya masami nagapanago lang niya sa tubig. Ang mga linaw na kag way man sila gahulag-hulag kag kun ini sila maglangoy kag ila sini nga tawag siya ginasunod-sunda kun may nga gina-target ni sila nga biktimahon sa aton sini nga mga kabumbuhay kag ginaya sa may mabatian nga gahods tubig sa aton sini nga mga kabumbo. Tidaw mo amo man yung mga politiko kuno abi daw pawala lang. Ang mga buhaya nga politiko, kuno abi nagapawala lang, mainabyanon, pero sikrito bunal galing birada sa aton sini nga mga kabumbo nga may mga plano na agod iya nga iya lang sinisaguron ang iya kaugalingon nga interes mapamanggaranon ang iya sini iya nga kaugalingon sini nga lawas kag kung sino pagidang luyag niya nga kaparyintihan niya nga amo lang nang makatukob kag makagusab dira sa nga kwarta sa nga gobyerno sa aton sini nga mga kabumbo ti amo inibanwa kun nga naglabot sa punto nga ang tawag sa mga kurap nga opisyal sa gobyerno buhaya. Sa aton sini karon niya nga mga kabumbo tapos may mga terminolohiya pagid nga luhang buhaya or luha ng buhaya sa iban niya ang luha kuno sang kataw amo nang pinakagrabe nga maghatag sang gahom pero ti ang luha sang buhaya kuno ya porti pagid kay ti ko madakpan kuno mga buhaya kuno abi may hibi-hibi sa aton sini nga mga kabumbo tapos magambal nga ti wala ko ya sang sala pamulitika lamang ini tanan-tanan na lang ipanginwala diya mo na kunong
luha ng buhaya sa aton sini karon niya nga mga kabumbo. Anyway, istorya ta paginidugang balakaron sa aton sini nga pagpangalagad diri sa gyapon sa Bumbuhanay sa Udto. Lakip na sinasang detalye sa mga nagapauna kag dalagkuan nga mga balita lokal pagkatapos ang Bombo Network News. Makakinot sang tubig, tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Hindi pagpunoon ang refrigerator. Kung sobra ang unod sang fridge, mabudlayan ini nga mapabilin ang tugnaw, nagahinay ang airflow kag mas madamo nga kuryente ang kinahanglan. Ipabilin nga matawhay ang unod kag painon ang mainit nga pagkaon antes ibutang sa fridge. Kung nagaluto ka sa kusina, ipasiguro nga husto ang kadakuon o sukat sang kaldero, kasirola o kalaha sa burner nga ginagamit sa pagluto. Makabulig ini para malikawan ang pag-awas sang kalayo sa kilid kag para mas madasig nga maluto ang pagkaon. Sa sili nga pamaagi, makakinot ka sa konsumo sa gatong kag makapamag-an man ini sa mga galastuson. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Kabombo, nagpatakod ka man bala sang energy saving device sa imo balay o opisina? Maghalong ka ha? Kay basi na budol ka. Sunod sa Department of Energy, wala pa sang energy saving device nga nakapasar sa energy label. Bot silingon, kung ina nga device wala sang DOE certification, wala ina nagagana. Magluwas nga hindi. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo. This is Bombo Network News Noontime Edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Martes, ikalima sa buwan ng Mayo, taong 2026. Sa ating mga headlines, Vice President Sara Duterte tanggap umano ang naging desisyon ng International Criminal Court kaugnay sa jurisdiksyon at confirmation of charges sa kaso ni former President Rodrigo Duterte. Drug war victims naman tinutulan ang hiling ng kampo ni dating Pangulong Duterte na iapila ang confirmed charges laban sa kanya. Inflation rate sa Pilipinas nitong Abril bumilis pa 7.2% batay sa data ng Philippine Statistics Authority at pinakamabilis na raw yan sa nakalipas na 3 taon. Ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology naman nilinaw na wala pang dahilan para itaas sa Alert Level 4 ang bulkang Mayon. Ang uso naman mula sa bulkan muling naitala nitong umaga. Sa atin pong ulat panahon, dalawang namumong sama ng panahon itinuturing na blessing in disguise sa gitna ng matinding tagtuyot na nararanasan na sa ilang bahagi ng ating bansa. Sa international news naman, Russian military idineklara ang unilateral ceasefire sa Ukraine. At sa ating balitang palagkasan, ang kupunan ng Knicks tinambaka ng 39 na puntos ang Sixers para ibulsa ang unang panalo para sa Eastern Semifinals. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Inihayag ni Vice President Sara Duterte na tanggap niya ang kamakailang desisyon ng International Criminal Court na may jurisdiksyon sa confirmation of charges ng dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ginawa ng Vice Presidente ang kanyang pahayag isang pagkakataon doon po sa The Hague, Netherlands, habang kasama niya mga supporters ng dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Si Vice President ay kasalukuyang naroon sa Dahig at kaugnay pa rin ng kanyang pagbisita sa kanyang ama matapos na payagan ng Palasyo Malacanang ang kanyang biyahe sa ibang bansa mula nitong 2 ng Mayo hanggang 15 ng kasalukuyang buwan. Ayon pa sa Pangalawang Pangulo, kasunod ng kamakailang desisyon ng International Tribunal, sa palagay niya ay kailangan na ng defense team ng dating Pangulo na mag-move on at maghanda para sa full trial. Hindi rin anya nila nakikitang bibitawan pa ng International Criminal Court ang kaso ng kaniyang ama. Narito naging bahagi ng pahayag ni Vice President Sara Duterte. Well, I accepted it as it is. Discussion na rin naman namin yun ng mga abogado, no? Na we don't see any way that the ICC will let go of the case of President Duterte since isa na lang ito sa dalawa na ICC cases, no? So we don't think na they will let this go. Bahagi yan ang pahayag ni Vice President Sara Duterte. Pareho rin ang naging tugon ng Pangalawang Pangulo kaugnay naman ng confirmation of charges ng dating presidente at ang pinakamainam anyang paraan para umusad ay ang paghandaan ng paglilitis. Samantala, pinasalamatan din ng Pangalawang Pangulo ang mga supporters at patuloy na umaasa na makakauwi pa sa Pilipinas ang kanyang ama. Sa kanyang pagbisita doon sa kanyang tatay, ibinahagi ng Pangalawang Pangulo na mukha naman daw maayos ang kalagayan ng kanyang ama at walang gaanong problema sa dating Pangulo. Sinabihan daw niya ang dating presidente na sumailalim sa physiotherapy, subalit tumanggi naman ito sa naturang mungkahi. Narito pa ang patuloy ng mga pahayag ni Vice President Sara Duterte. Okay lang naman. He looks well. He looks healthy. And wala naman siyang mga problema. I suggested na magpa-physiotherapy siya, but he refused na mag-physiotherapy. So, we'll see tomorrow kung makumbinsi natin siya na physiotherapy in lieu of his supposed dapat everyday exercise. Lagi pa yan mga pahayag ni Vice President Sara Duterte habang siya ay nasa bahagi po ng Dahig sa Netherlands. Sa kamakailang development din, inatasan ng Trial Chamber 2 ang prosekusyon at maging ang panig ng depensa at ang panig ng mga biktima na magsumite ng kanilang obserbasyon sa patuloy na pagkakadetini ng dating presidente hanggang sa araw ng Biyernes, Mayo 8. Habang nakatakda naman na isagawa ang Trial Chamber 2 ng kanilang status conference sa Crimes Against Humanity laban sa dating presidente, yan ay gagawin sa darating na Mayo 27. Mariin namang tinututulan ng drug war victims ang kahilingan para sa pahintulot na magkapila ang kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa confirmed charges laban sa kanya. Sa 12 pahinang dokumento na may petsang Mayo 4, ikinatwiran ng Common Legal Representatives of the victims na nabigo ang depensa na matukoy ang anumang isyu na tumutugon sa mga kinakailangan sa ilalim ng probisyon ng Rome Statute. Sinabi ng mga kinatawan ng mga biktima na ang naturang kahilingan ng depensa ay inuulit lamang ang mga argumentong napagdesisyonan na at tinanggihan na ng Pre-Trial Chamber 1. Idinagdag nila na ito ay nagpapakita lamang ng hindi pagkakasundo ng depensa sa rason at pagsusuri ng chamber sa mga ebidensya sa halip na magtaas ng bagong legal na katanungan. Ang panig naman ng mga biktima ay naninindigan na dapat ituloy ang kaso laban kay dating Pangulong Duterte kaugnay ng mga krimen laban sa sangkatauhan na naganap sa Pilipinas. Ang natura namang dokumento ay nilagdaan ng mga abogadong sina Attorney Gilbert Andres, Attorney Joel Butuyan at Principal Counsel ng Office of Public Counsel for Victims Paulina Masida. Matatandaan noong Abril 29 nga nang humiling ng pahintulot ang legal team ng dating Pangulo mula sa International Criminal Court na maghain ng apela kaugnay sa desisyon ng Pre-Trial Chamber 1 na nagkukumpirma sa mga kaso laban sa dating Pangulo.
Samantala, mariin namang itinanggi ni Representative Rolando Valeriano ng Manila 2nd District ang aligasyon ni Davao City Representative Paulo Pulong Duterte na ang mga kongresista na bumoto ng pabor sa impeachment laban kay Vice President Sara Duterte pati ng mga boboto pa ay meron daw suhol. At ang iba naman ay tinakot para tumanggi na sumuporta sa Vice Presidente. Gid pa ni Valeriano, kung totoo man ang naturang mga paratang, dapat maglabas ng malinaw na ebidensya si Representative Duterte upang patunayan ang kanyang mga pahayag. Dagdag pa ni Valeriano sa panayam ng Bombo Radio na kapag tataka na si Pulong lamang ang nag-iingay sa isyung ito samantalang ang ibang mga mambabatas na kilalang kalyado ng nakalipas na administrasyon ay kabilang din sa mga nakinabang doon sa mga proyekto mula sa mga tanggapan ng pamahalaan at bilang kapatid ay nakakaduda umano na si bilang mambabatas mula sa Davao at kapatid ni Vice President Sara Duterte, itong si Representative Pulong, hindi umano nakakapagtaka na siya ay nagpapalutang ng mga kahalintulad na senaryo kahit naman walang katunayan dahil ito ay may vested interest para sa kanyang kapatid. Sa kabila naman ng mga akusasyon na nindigan si Valeriano na ang boto ng mga mambabatas ay nakabatay sa ebidensya at sa kanilang tungkulin na pananagutan ng sinumang opisyal na lumalabag sa batas ay dapat na panagutin. Narito ang naging bahagi ng pahayag ni Representative Rolando Valeriano. Hindi po totoo yan. Walang katotohanan. Sa matter of fact, kung matatandaan nyo, noong 2024 last, yung unang impeachment, pinakalat din po nila no, na nakakuha raw ng special transaction or may mga allocation na dinagdag sa distrito, yung mga congressman na bumoto to impeach the Vice President. Eh ngayon po, 2026, you can check all the records. Ito na naman po ngayon ulit, another allegation. Siguro po, optic lang yan. Besides, meron din namang ibang mga maka-DDS doon like Congressman Ungab and the like. Kung mapapansin niyo po, siya lang naman yung may allegation na ganyan. And the rest, kung may katotohanan yan, sana marami na nag-accuse aside from him, di ba? Eh sa kanya po, self-serving yun kasi kapatid naman niya yung ini-impeach. Bagian mga pahayag ni Representative Valeriano sa panayam ng Bombo Radio Philippines. Binigyang din pa nito na ang mga proyekto ay hindi reward kundi obligasyon na ipatupad. Anya, nakadepende ito sa pangangailangan ng distrito na kinakatawan ng isang miyembro ng kapulungan. Kaugnay niyan, narito pang patuloy ng mga pahayag ni Representative Rolando Valeriano. Wala po. Yan ay base sa pangangailangan ng kada lugar at hindi ho kami. As a matter of fact, wala ho kaming hands dyan. Kapag ka po yung net, totoo yun na nakakapag-suggest kami sa district engineer o sa DPWS na o baka may request yung constituent ko, baka pwede ipagawa tong karsada na to. Dinadala namin sa DPWS yung request. Pero it is within their control din po yan. Sana, hopefully, lumabas sa NEP as a net. At ngayon po sa 2026, kung matatandaan ninyo nagbawas ng budget ng DPWH, halos 500 billion na lang at sa hanggang ngayon po, wala pa naman ding nasisimulan. So hindi ko makita yung rason na nagdadagdag, nagbabawas. Saan po kukunin yung sinasabi niya o yung accusation niya na yan na madadagdagan lahat ng boboto to impeach the Vice President at yung hindi boboto tatanggalan o babawas. Bahagi pa yan ang mga pahayag sa Bombo Radio Philippines nito si Representative Rolando Valeriano ng lungsod ng Maynila. Sa iba pang balita, iniulat ng Philippine Statistics Authority o PSA na bumilis pa sa 7.2% ang naitalang inflation rate o antas ng pagtaas ng pangkalahatang presyo ng mga bilihin at serbisyo sa bansa noong Abril ng kasalukuyang taon. Sa isang pulong balitaan ngayong araw ng Martes, inihayag ni PSA Undersecretary Claire Dennis Mapa na ito na ang pinakamabilis na inflation na naitala sa nakalipas na 3 taon o mula noong Marso ng taong 2023 na pumalo yan sa 7.6%. Ipinaliwanag ni Undersecretary Mapa na ang pangunahing nakapag-ambag sa pagsipa ng inflation noong nakalipas na buwan ay dahil sa pagtaas ng presyo ng mga pagkain at langis.
Pinakamalaking contributor sa pagtaas ng inflation sa food items ay ang bigas na malaki ang itinaas, sinundan yan ng isda at meat. Pagdating naman sa transport, tumaas ng 124% ang presyo ng diesel, habang ang gasolina naman ay sumipa sa 60.5%. Narito pa ang bahagi ng pag-uulat ni PSA Undersecretary Dennis Mapa. So basically, dun sa food items, yung bigas, yung isa sa pinakamalaking contributor, at pangalawa dito, kung titinang natin yung absolute contribution would be yung pagtaas sa presyo ng isda. So yun, kaya nakikita rin natin kanina, yung ating inflation rate for the bottom 30% income household, mas mataas siya, more than 8%, dahil nga malaki pa yung weight ng bigas para naman sa mga kinukonsumo ng ating bottom 30% income household. So while yung mga big increases ay nandoon, sabi mo nga, doon sa transport, gasoline, dahil yung weight ng food natin ay mataas, kaya siya yung number one contributor. Samantala, ang inflation noong Abril ay lumagpas sa forecast ng Bangko Sentral ng Pilipinas na nasa pagitan ng 5.6% at 6.4%. Gayon din mas mataas ito sa 2% hanggang 4% na target ng pamahalaan. Abangan mamaya mga kabombo at mga ka-Star Nation, mambabata sinaasahan ang petisyon laban kay laban doon sa impeachment case dito si Vice President Sara Duterte na ihahain dyan sa korte. Justice panel kinikilala naman nitong si House Speaker House Speaker Bogie D. Kaugnay doon sa pagtalakay ng impeachment laban sa Vice Presidente kahit naka-break ang Kongreso. Marami pa tayong mga balita, susunod na. The Bombo Radio Energy Conservation Advocacy. Gamitin ang washing machine o plancha kapag full load na. Iwasan ang paunti-unti paggamit dahil mas malakas ito sa konsumo ng kuryente. Planuhin ang gawain sa bahay para isang gamitan lang ng appliances. Paalala mula sa Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Samantala, kuha po tayo ng update mula dyan sa May Albay dahil ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology nilinaw po na wala pang dahilan para itaas sa Alert Level 4 ang Bulkang Mayon. Kumuha pa tayo ng karagdagang update dyan sa pag-ulat ng Bombo Radio Legazpi. Iginiit ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology na wala pang nakikitang sapat na dahilan upang itaas sa Alert Level 4 ang level ng Bulkang Mayon. Ayon kay Volcano Monitoring and Eruption Prediction Division Chief Mariton Bornas sa panayam ng Bombo Radio Legazpi na walang namomonitor ang tanggapan na anumang paglala sa monitoring parameters. Ito ay sa kabila ng naitalang lava collapse na nagdulot ng pyroclastic density current sa Uson na nagresulta sa ash clouds nitong weekend. Dahil dito ay mananatili pa rin sa Alert Level 3 ang bulkan. Sa kabila nito, sinabi ni Bornas na maaaring irekomenda ang posibilidad ng pagpapalawig ng permanent danger zone mula sa 6 kilometers patungo sa 7 kilometers kung sakaling mauulit pa ang kaparehong aktibidad. Ayon pa sa opisyal na isa sa mga binabantayan ngayon ay ang posibilidad na lumayo pa ang distansya ng pagdaloy ng volcanic material sa Sigali. Samantala nitong umaga lamang ay muli na naman nagkaroon ng pyroclastic density current o uson sa Bulkang Mayon. Pag tinatanong po tayo kung ba't po tayo hindi nagtataas ng alert level, wala naman po action and change doon sa activity. Meron lang pong naging change doon sa conditions sa pagdadaluyan po ng lava dito po sa may Sigali. Napaka-importante po kasi na ma-anticipate po natin na kung magkakaroon po tayo ulit ng large volume effusion dyan at hindi na naman po kakayanin yung harit dyan ng lava flow ay maaari pong maulit yung nangyari. Yan ang ulat mula rito sa himpilan ng Bombo Radio Legazpi. Ito si Bombo Romela Sakayan Wandasan, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo.
Kaugnay pa rin yan mga kabombo, 16 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali, unti-unti na ho na nakakabalik sa normal ang ilang bahagi ng probinsya ng Albay kasunod ng labis na pag-alburuto ng Bulkang Mayon nitong nakalipas ho ng mga araw at kaugnay ho nung nilabas pa na abo ng naturang bulkan. Ayon po yan kay Albay Governor Noel Rosal. Gate nga ng gobernador, naging overtime ang paglilinis doon sa makapal na abo na bumagsak dyan sa mga pangunahing lansangan, mga tulay at iba pang istruktura na mahalaga para sa public infrastructure projects sa buong probinsya. Kaya naman ay pabalik na niya ang normal na serbisyo tulad ng transport, business at iba pang mga essential services. Maging ang Maharlika Highway na kumukonekta sa mga probinsya sa Bicol Region ay nagagamit na rin sa kasalukuyan. Habang kinukumpleto naman ang paghahakot dun sa malalaking bulto ng abo lalo na sa gilid ng kalsada. Ayon pa sa gobernador, ang pinakalabis na naapektuhan ay ang household o yung mga kabahayan na nadamay kaugnay ho nung naturang sitwasyon. Sa inisyal na bilang ay umaabot ho sa 5,000 na mga kabahayan ang naapektuhan kung saan ay bawat pamilya ay nagtutulong-tulong para sa paglilinis. Sa kasalukuyan ay mahigit pa rin sa mahigpit ang ginagawang paglilinis at mga pag-iingat. Pinapagamit ho yung mga pampubliko ng istruktura, yung mga eskwelahan doon sa ilang mga lugar at gumagamit naman sila ng mga N95 mask, lalo na yung mga nagsasagawa ng clearing operations upang maiwasan yung mga sakit na dulot ng pagkakalanghap ng abo mula ho dyan sa main volcano. At lalo na doon sa mga lansangan at kabahayan patungo sa mga sakahan na labis din na naapektuhan ng bumagsak na abo. Patuloy naman ang assessment ay isinasagawa ng provincial government sa lahat ng mga apektadong industriya, kasama na ang iba pang government agencies na nagkakatuwang na ho sa kanilang mga aktibidad. Samantala, mahigpit naman pong seguridad ang ipinatupad sa pagsisimula ng Certificates of Candidacy filing sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Gumawa po tayo ng mga kasalukuyang kaganapan dyan sa pag-uulat ng Star FM Cotabato. Nagsimula ngayong araw, Mayo 5 hanggang Mayo 7 sa taong kasalukuyan ang paghahain ng Certificate of Candidacy para sa mga tatakbong district representatives at list of nominees ng coalition sa Commission on Elections para sa First Bangsamoro Parliamentary Elections sa BARMM. Sa eksklusibong panayam ng Star FM Cotabato kay Police Captain Steffi Salanggit, ang tagapagsalita ng ProBar, ang Philippine National Police ay nagpatupad ng comprehensive security plans na nakatuon sa prevention, deterrence at rapid response. Ang Philippine National Police po, particularly dito sa atin, nagkaroon tayo ng deployment ng mga personnel natin sa different areas, lalong-lalo na dito sa BGC compound sa Governor Gutierrez Avenue dyan sa Cotabato City. So kasama po ng Philippine National Police ay ang ating mga friendly forces, ang ating Marine Brigade, PNP NASUS and NOSUS, ang ating pong mga RMFB 14As and B. Nandyan din po ang Philippine Coast Guard, ang Bureau of Fire Protection at ang ating EOD ASCOM. Pero so far po, ngayong araw, alhamdulillah ay generally peaceful po ang situation natin sa buong Bangsamoro. Nagsimula ang filing kaninang alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon sa loob ng Bangsamoro Government Center, kung saan inaasahan ang pagdagsa ng mga kandidato at kanilang mga taga-suporta. Samantala, ang mga kandidato mula sa Maguindano del Sur ay inaasang maghahain ng kanilang Certificate of Candidacy sa tanggapan ng COMELEC sa Buluan. At yan ang aking report mula dito sa Bangsamoro Region. Ako, si Bombasay Olis, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala, dyan naman sa Central Visayas, yung Police Office Number 7, nagsasagawa ho ng full-scale drills para dun sa mga aktibidad may kinalaman sa seguridad sa 48th Association of Southeast Asian Nations Summit 2026. Alamin natin ang iba pang detalye sa ulat ng Bombo Radio Cebu.
Naglunsad ang Police Regional Office 7 ng full-scale simultaneous simulation na exercises bilang bahagi ng pinalakas na paghanda sa seguridad para sa 48th ASEAN Leaders Summit 2026. Ang operasyon ay pinangunahan ni Nestor B. Sanares, ang tagapangulo ng ASEAN Committee on Security, Peace and Order and Emergency Preparedness and Response at isinagawa kahapon na Mayo 4. Layunin ng mga drill na subukin ang kahandaan at koordinasyon ng mga ahensya sa mga posibleng sitwasyon tulad ng insidente sa kaligtasan ng publiko, emergency response operations, interagency coordination. Ayon sa PRO 7, isinasagawa ang mga aktibidad upang tiyak na handa ang lahat ng personnel para sa mabilis, maayos at organisadong pagtugon sa panahon ng summit, partikular na sa pagprotektar ng mga delegado, dignitaryo at publiko. Nilinaw din ng ahensya na hindi dapat ikabahala ng publiko ang presensya ng mas maraming pulis at mga simulated emergency scenarios dahil bahagi lamang ito ng kontroladong pagsasanay. Gayunpaman, nagpaalala ang PR7 sa maaring makaranas ng pansamantalang abala tulad ng mabigat na daloy na trapiko, restricted access sa ilang lugar, at mas mahigpit na seguridad habang isinasagawa ang mga aktibidad. Nauna nang tiniyak ni Police Colonel Agosto P. Dasqueo, City Director ng Lapu-Lapu City Police Office, na tuloy-tuloy ang kanilang pagpapatrolya at masiguro ang walang mga pagkaantala sa aktibidad. Nagpatupad din ng lungsod ng Lapu-Lapu ng suspensyon ng klase upang maiwasan ang matinding pagsisikip ng trapiko. Pinapaalalahanan din ng publiko na ipapatupad ang stop and go traffic scheme sa pagdating ng mga delegado upang masiguro ang maayos na daloy na trapiko at kaligtasan ng mga motorista at pedestrian. Na during transit po ng ating mga VVIPs, total close po talaga. Parang mag-stop po talaga yung traffic po natin. Isang measure to ensure na yung mga delegates natin ay makakarating sa venue na hindi po sila na safe at saka malinis. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, para sa ASEAN 2026 updates ng Bombo Radio Philippines, this is Bombo Nathaniel Sandoval for the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Muna tayo dyan sa palasyo ng Malacanang ay inaantabayanan din ho ang mga reaksyon dyan ng palasyo Malacanang. Meron kasing mambabatas, inaasahan po na maghahain ng petisyon doon sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. At yung Justice Panel naman ay kinilala ng liderato ng Kamara kaugnay doon sa kanilang efforts sa panahon ng break. Kahit break, may mga pagdinig at may hearing hinggil sa impeachment. May balita si Bomboy Isa Cotoner. Inaasahan ng Manonia Representative Chel Jokno na may mga maghahain pa ng petisyon na kumukwestiyon sa proseso ng impeachment laban kay Vice President Sara Duterte sa House Committee on Justice. Ito ang naging pahayag ng mambabatas matapos ihayag ni Attorney Manuelito Luna na maghahain siya ng petisyon sa Supreme Court na humihiling na ideklarang void ab initio o walang bisa mula sa simula ang impeachment proceedings laban sa Vice Presidente. Ayon kay Jokno, inaasahan na ang mga ganitong mga hakbang bilang bahagi ng legal na proseso. Gayunman, binigyan din niya na sa kabila ng mga petisyong inihain, wala pang inilalabas sa temporary restraining order ang Korte Suprema na magpapatigil sa impeachment proceedings sa Kamara. Dagdag pa niya, mahalagang magpatuloy ang proseso upang magbigay linaw ang mga aligasyon at makita ng publiko ang mga ebidensya ng iniharap laban sa ikalawang Pangulo. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Representative Chel Jokno. Una, expected naman po namin yan na maraming magsasabi ng ganyan. Pero ito lang siguro ang magandang mapunto natin na hanggang ngayon kahit na ilan ng kaso ang naisampas sa Supreme Court na kine-question nga itong ginawa ng Committee on Justice sa House of Representatives, hanggang ngayon ay wala pa rin temporary restraining order, wala pa rin lumabas na nagpapapigil sa prosesong ito. At sana matuloy ito para makita ng buong bayan kung ano ba yung ebidensya. Yun ang matagal na natin iniintay noon pa eh. Maraming mga technical na mga objection daw, kaysa ganito, kaysa ganyan. Pero ang talagang iniintay ng taong bayan ay malaman kung ano ba ang ebidensya at may sapat ba na ebidensya para mapanagot ang isang mataas na opisyal.
Matatandaang kasama rin si Jokno sa mga naisampahan ng kampo ng asawa ni Duterte na si Atty. Manasseh Scarpio na nang hiwalay na reklamong kriminal kaugnay ng umunay paglabag sa Anti-Money Laundering Act, Bank Secrecy Law at Data Privacy Act of 2012. Samantala, sa iba pang balita, kinalala naman ni House Speaker Faustino Boji III ang mga mambabatas at komite ng Kamara na patuloy na nagtatrabaho kahit naka-break ang session. Kabilang ang House Committee on Justice na umawak sa impeachment complaints laban kay Vice President Sara Duterte. Sa pagbubukas muli ng sesyon, kinilala ng leader ng Kamara ang Legislative Energy Action and Development o LEAD Joint Committee na tumalakay sa epekto ng kaguluhan dyan sa Middle East. Pinasalamatan din niya ang Justice Panel sa pangunguna ni Representative Jervil Luistro, ang nagsisilbing chairperson ng House Justice Panel para sa pagtalakay naman ng impeachment hearings. Ayon kay D, nananatiling aktibo ang mga komite ng Kamara at patuloy na ginagampanan ng kanilang tungkulin upang matiyak ang maayos at responsableng pamamahala. Bagaman hindi siya madalas magsalita tungkol sa impeachment, sinabi ni Dina positibo ang desisyon ng Supreme Court na huwag maglabas ng temporary restraining order laban sa pagdinig ng komite dahil nagpapakita umano ito ng tamang balanse sa pagitan ng mga sangay ng gobyerno. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni House Speaker Faustino Boji D. Bukod sa LEAD Joint Committee, nanatili pong aktibo ang iba pang mga committee tulad ng Committee on Justice na tumutok sa impeachment hearings, to our colleagues who step forward to take the lead in these key House activities. Deputy Speaker Rachel Arenas, House Justice Committee Chairperson Jean K. Luistro, and House Ways and Means Chairperson Miro Kimbo, kasama ang mga chairperson ng 13 committees na bumubuo ng LEAD Joint Committee. Maraming salamat po sa inyo. Thank you for your leadership, your diligence, your steadfast commitment to duty. Ito po ang diwa ng ating paglilingkod. Handa sa anumang hamon at laging nakatuon sa kapakanan ng bayan. Mula sa Kamara, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, Basta Radio Bombo. Samantala, yung inappropriate daw na coordination at yung behavior, pati na yung iba pang mga issue ay kabilang ho doon sa may tinutukoy na may masamang motibo sa paggamit ng social networking sites, dapat daw pagtuunan ng pansin. Ayon yan sa pinuno ng National Bureau of Investigation. Alamin natin ang mga ulat na yan ni Bombo Grant Hilario. Inihayag ni National Bureau of Investigation Director Attorney Melvin Matibag na dapat mapagtuunan ng pansin ang tinatawag na inappropriate coordinate behavior na mga individual o grupo sa paggamit na online platforms. Ayon sa naturang direktor, nararapat itong maimbestigahan o matugunan sapagkat ang mga grupo o pasimuno ay may layon at motibo ng paninira. Kasabay ang payag sa muling paglutang at pagkalat ng lumang audio call recording sa iba't ibang online platforms ng pagkikipagtalo ni Atty. Matibag kay Mel Sabio. Dito maririnig ang mga pagbabanta pati pagmumura ng direktor na kalaunay kanya ring hindi itinanggi bagkus inamin may katotohanan sa isinagawang pulong balitaan. Subalit sa kasalukuyan, ibinaga ng kanyang nakaalitan na sila'y nagkapatawaran na at magkaibigan pa sa kabila ng naganap na insidente. I think si Mel already filed a case para imbestigahan. Ako din naman, kung ano yung pinal ni Mel, sususugan ko na imbestigahan. Maggulat ka kasi malalaking personality na yung mga... ang tawag dito sa social media yung inappropriate coordinate behavior. Ibig sabihin, pansinin nyo, grupo yan, post sila, sabay-sabay, isa yung kamada nila, tirada nila. These are the things that we should address sa social media. Yung inappropriate coordinate behavior. Paliwanag naman ni Mel Sabio, nakalitan na Atty. Matibag ang kumakalat kayong video nila ng pagtatalo ay mula pa noong taong 2020 nangyari. Ani ay posible ang muling paglutang nito sa publiko o iba't ibang online platforms ay marahil dahil sa tangkang siraan ang pagkakakilanlan sa kanyang kaibigan bilang direktor ng kawanihan.
Sa pagkakatanda ko, 2020 lumabas na ho yan doon ho sa San Pedro Insider. And then, kumalat na ho talaga yan doon. And then, tumahimik. Eto siguro ho, talagang siyempre medyo maingay ho yung pangalan ni Director Melvin Matibag. Siguro ginagamit na hindi ho talaga ito ng para sirain din siya. So, pero kami ho ay matagal na ho kami magkaibigan. Bagamat aminado si National Bureau of Investigation Director Matibag na ang pangyayari masasabing isa sa mga weak point ng kanyang buhay, git niya'y handa siya sakali man gamitin ito laban sa kanya. Hindi anyay may iwasan na mayroong mga grupo na nais itong pakinabangan para lamang itulak o matupad ang kanilang gusto na mangyari. Habang pinasalamatan naman ng direktor ang mga kawani ng ahensya sa patuloy nitong pagsuporta sa mga ginagawa niya sa kanyang pamumuno ng kawanihan. Sabi nga, we're given a responsibility here na mas malaki. At buong Pilipinas yung tumitingin sa'yo. It's unfortunate na merong mga grupo na gustong gamitin yung one of the moment na sasabihin ng weak point in your life para itulak yung kanilang gusto na mangyari at gawin na mangyari. So, okay lang yan. Ready tayo dyan. Kaya tayo nasa National Bureau of Investigation. We are ready for that. And nagpapasalamat ako sa professional men and women ng NBI that they support me in what I'm doing. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Grant Hilario and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Idineklara ng Russian Army ang unilateral ceasefire sa Ukraine. Ayon sa Russian Defense Ministry, magiging epektibo ito sa pagitan ng Mayo 8 at 9, kasabay ng pagmarka ng World War II Victory Day. Sa isang pahayag, sinabi ng ministry na ito ay alinsunod sa desisyon ng Supreme Commander-in-Chief ng Russian Armed Forces na si Russian President Vladimir Putin. Gayon din sinabi ng Russia na ito ay para sa humanitarian considerations at upang bigyang daan ang mga pagdiriwang ng Victory Day. Sa kabila nito, mananatiling nasa defense position ang Russian forces at nagbanta ng matinding tugon sakaling lalabagin ng Ukraine ang ceasefire. Sa panig naman ng Ukraine, nagpahayag ng sarili nitong tigil putukan mula bukas, Mayo 5 hanggang 6 at itinuturing na hindi seryoso ang iniaalok namang truce o ceasefire ng Russia. Ang Victory Day ngayong taon sa Russia ay ang ika-81 anibersaryo ng tagumpay ng Soviet Union laban sa Nazi Germany noong ikalawang digmaang pandaigdig. Sa mga balita pa rin dito sa Pilipinas at iba pang mga kakibat na kaganapan, naniniwala ang tagapagsalita ni Atty. Manasseh Manscarpio, asawa ni Vice President Sara Duterte, na ang tinatawag na glitch sa kanyang bank accounts ay dapat umano na magkaroon ng matinding epekto sa investigasyon ng House Committee on Justice. Mariin nilang iginigiit na ang nakasaad sa Anti-Money Laundering Council na report na 2 bilyong piso na inflow sa account itong si Carpio ay mali at dapat itama, iwasto sa 2 milyon lamang. At ayon pa kay Attorney Neil Abayon, tagapagsalita ni Attorney Carpio, kung susundin ang computation aabot sa 4 na bilyong piso ang mali sa naturang ulat, isang pagkakamaling hindi dapat na palagpasin. At binanatan pa nitong si Abayon ang mga pagdinig doon sa komite sa Kamara de Representantes na hindi man lang daw na ipaliwanag ang naturang glitch kahit malinaw na nakasaad ito sa opisyal na Anti-Money Laundering Council report. Anya, ito ay malinaw na kapabayaan na nagdulot ng maling impression hinggil sa umano'y unexplained wealth ng kanyang kliyente. Dagdag pa nga ng kampo nito, tahasang nilabag umano ang karapatan ni Attorney Carpio dahil sa hindi siya naabisuhan na ipapakita ang kanyang bank records, gayon siya ay isang pribadong individual. Para sa kanila, malinaw na ang proseso ay hindi patas at ginamit ang glitch upang siraan si Carpio sa gitna ng impeachment laban sa kanyang asawa. Sa agresibong pahayag naman ito ay ipinakita ng kampo
kampo ni Carpio na handa sila na lumaban at ilantad ang umano'y malaking kapalpakan sa naturang investigasyon ng Kamara. Isang pagkakamali na ayon sa kanila ay hindi dapat na baliwalain. Nanindigan naman si San Juan City Representative Isabel Maria George Zamora Hornada, ang Vice Chairperson ng House Committee on Justice, na hindi makakaapekto sa pagboto ng mga kongresista sa plenaryo ang tinatawag na glitch sa bank account ni Attorney Manasseh Carpio. Matapos igiit ng kampo ni Carpio na ang 2 billion pesos na inflow na nakasadyan sa kopya ng Anti-Money Laundering Council report ay 2 million pesos lamang. Mariing sinabi ni Zamora na anumang dokumentong naipresenta sa kanilang mga pagdinig, lalo na kung galing sa isang ahensya ng gobyerno, ay dapat na ituring na opisyal at may bigat. Git pa ng kongresista, hindi dapat gawing dahilan ang sinasabing pagkakamali para maapektuhan ang desisyon ng mga kongresista sa plenaryo. Anya, malinaw na ang issue ng 2 billion pesos inflow ay bahagi ng mga ebidensyang dapat harapin ni Carpio at hindi basta matatabunan ng paliwanag ng kanyang kampo. Ipinakita din ng mambabatas na handa ang House Justice Panel na ipaglaban ang integridad ng kanilang proseso at hindi basta-basta na lamang matitinag sa harap ng mga pagtatangkang ipawalang bisa ang bigat ng opisyal na ebidensya. Ako naman tayo sa Senado, mga kabombo at mga ka-Star Nation. Kuha tayo ng mga update dito sa mga development at mga pahayag. Itong si Senator Marcoleta, kaugnay doon sa mga pahayag nito, laban sa statement naman itong si former House Speaker Martin Romualdez, kaugnay ng umano'y anomalya sa flood control projects. May balita, si Bombo Angelo Aganan. Bombo Dennis, Bombo Ever sa ating patuloy na pag-antabay dito sa Senado. Mariing question na Senator Dante Marcoleta ang mga naging pahayag ni dating Speaker Martin Romualdez sa inilabas nitong video statement bilang tugon sa mga aligasyon ng kaniyay umano'y pagkakasangkot sa flood control scam. Sa kanyang privilege speech, binanata ni Marcoleta ang nasabing video statement na aniyay imbis makapagbigay ito ng linaw sa taong bayan ay nagdulot pa ito ng kalituhan at nagbunga ng mas maraming tanong kaysa sagot. Aniya, sa unang tingin, ang mga pahayag ni Romualdez ay tila isang depensang nakabatay sa batas, proseso at istruktura ng mga institusyon. Ngunit hindi umano ito paglilinaw, kundi isang kalkuladong naratibo. Binatikos din ng senador ang paliwanag ng dating speaker na paggalang sa legal na proseso kaya't matagal itong nanahimik. Binigyan din niya na ang paggalang sa legal na proseso ay hindi nasusukat sa piling pakikilahok, kundi sa pamamagitan ng ganap at malinaw na pakikipagtulungan na umano'y hindi ginawa ni Romualdez matapos itong hindi dumalo sa mga pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee sa kabila ng mga imbitasyon. Let us be clear. Respect for the legal process is not measured by selective participation. It is demonstrated through full and transparent cooperation, especially when public funds and national interest are at stake. Silence and inaction become complicity. Kaugnay nito, mariinding binusisi ni Marcoleta ang mga pahayag ni Romualdez kaugnay ng pagtanggi nitong hindi umano siya ang mastermind sa napakalaking korupsyon sa kasaysayan ng bansa. Gayun din ang mga sinabi nitong hindi siya babagsak ng mag-isa at marami siyang nalalaman. Kasabay ang pagturo kay dating Senate President Chis Escudero at dating kongresista ng Saldico na umano'y may malaking partisipasyon sa naganap na korupsyon. Isa lang aniya itong implikasyon ng pag-amin na bahagi umano ang dating speaker sa malawak na katiwalian sa pondo ng bayan. Binigyan din ng senador na lahat umano ng kalakaran sa loob ng Kongreso ay nasa kamay ng liderato. Aniya, wala umanong gagalaw sa Kamara kung walang pahintulot ng liderato. Ito rin aniya ang kumukontrol sa legislatibong agenda at huling nagtatakda sa mga usaping aabot sa plenaryo. Those of us who walk through the halls of Congress know this. Nothing moves in the House without the imprimatur of its leadership. The Speaker of the House is not a ceremonial figure. He is not a just passive participant. He is the central authority who controls the legislative agenda, influences committee outputs,
and ultimately determines what reaches the plenary. To say that the Speaker is merely one voice among many is to paint a picture of the House that is devoid of reality. Mr. President, alam po nating lahat ang kalakaran sa Kongreso. Nasa kamay ng liderato ang kumpas na magpapasulong sa anumang inisyatibo. Sa huli, nanawagan si Marcoleta ng masusing investigasyon sa irregularidad sa flood control funds na dapat aniyay nagagamit ngayon bilang proteksyon ng mga mamamayan sa panahon ng sakuna. Samantala, matatandaan na sinabi ni Senate President Pro Tempore at Blue Ribbon Committee Chair Panfilo Ping Lacson na plano niyang muling imbitahan si Romualdez, si Ko, Orly Cotesa at ang 18 dating sundalo na nagsasabing nag-deliver ng mali-malitang pera sa ilang matataas na opisyal ng gobyerno sa pagdinig ng komite upang matukoy kung sino ang nagsasabi ng katotohanan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Angelo Galan, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Weather update. Itinuturing na blessing in disguise ng ilan ang dalawang namumunsama ng panahon sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Ito ay habang dumaranas ng matinding tagtuyot ang Pilipinas. Ayon nga sa State Weather Bureau, dalawang low pressure area ang kasalukuyang binabantayan. Ang una ay namataan sa layong 1,100 kilometro sa silangan po yan ng northeastern Mindanao at ang posibleng pagpasok nito sa Philippine Area of Responsibility ay mangyayari ngayong araw. Samantalang ikalawa naman ay nasa layong 2,500 mahigit na kilometro sa silangan po yan ng northeastern Mindanao ay nananatili pa rin nasa labas ito ng Philippine territory. Sa kasalukuyan ay wala pang direktang epekto sa bansa ang dalawang sama ng panahon, ngunit patuloy na nakakapekto ang easterlies sa malaking bahagi ng ating bansa. Bagamat wala namang bagyo sa kasalukuyan, nakikita rin ang posibilidad ng pagpasok ng low pressure area na maaaring magdala ng ulan at makakatulong upang maibsa ng matinding init na nararanasan lalo na doon sa mga lalawigan na dumaranas ng tagtuyot sa mga nakalipas na linggo at yan ay mula nang ideklara ang panahon ng tag-init. Kaugnay pa rin yan mga kabombo, yung ating heat index ay inaasahan ang nasa 44 degrees Celsius na temperatura sa bahagi po ng ilang lugar dito sa Luzon, partikular dyan sa Dagupan City sa probinsya ng Pangasinan. Maging sa probinsya ng Capiz, partikular sa Mambusaw, Capiz ay 44 degrees Celsius din. Habang nasa 43 degrees Celsius sa mga sumusunod na lugar, Aburlan, Palawan, Verac, Catanduanes, Iloilo City, Dumangas, Iloilo at Borongan, Eastern Samar. 42 degrees Celsius naman ang aasahan sa Lawag City dyan sa Ilocos Norte, Butuan City sa Agusan del Norte at Baybay, Leyte, mga kabombo at mga ka-Star Nation. Nagkaragdagang report, ang Philippine Drugs Enforcement Agency pinapaubayan na sa Barangay Anti-Drug Abuse Council para labanan ang iligal na droga. Kaugnay niyan may report si Bombo Jovino Galang. Yes, sa Bombo Dennis, Bombo Ever at pinapaubayan ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA sa mga barangay at Anti-Drug Council ang paglilinis para maideklara ng drug cleared at drug free na ang kanilang mga lugar. Sa ating panayam kay Attorney Joseph Kalulot, ang tagapagsalita ng Philippine Drug Enforcement Agency, na mayroong mga panuntunan bago may deklarang drug-free or drug-cleared ang isang barangay. Halimbawa nito, kapag drug-cleared na ang isang lugar, ay dating naganap ang illegal na droga doon. At narito yung ating panayam kay Attorney Kalulot. Pag sinabi po nating drug-cleared barangay, previously, yung barangay was classified as drug affected. Ibig sabihin, may illegal drug activity na na-validate dun sa barangay. And during the barangay drug clearing program, dumano sa proseso yung barangay na yan na kung saan may mga parameters na kailangan ma-meet. And na-meet po naisagawa naman po ng barangay through the Barangay Anti-Drug Abuse Council yung mga parameters na kailangang gawin niya ayon sa Dangerous Drugs Board Regulation, doon na siya madideclare as drug cleared.
habang isinasagawa nila ang verification bago tuluyang magdeklara ang drug cleared ang isang lugar kung saan ay continuous ang kanilang coordination sa mga municipal, city anti-drug council at para maipasa or magkaroon ng tamang assessment sa pagdideklara na bilang drug cleared or drug free na ang isang lugar. Muli, ang ating panayam kay Attorney Kalulot, ang tagapagsalita ng Philippine Drug Enforcement Agency. Yung sinasabi naman na drug free, dati po yung barangay na yan ay drug unaffected. So ibig sabihin, mula noon, wala akong nai-report na illegal drug activity dyan sa barangay na yan, nagkaroon po tayo ng verification. Doon ho sa ating verification, nakita natin na na-maintain ho nila yung status nila bilang drug unaffected. Kaya ang ibibigay ho na status doon sa barangay na yan is drug free. Ito si Bombo Juvino Galang and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Bombo Police Report. Update muna tayo doon sa insidente ng pananaga dyan sa Piat Cagayan at ikinasawiho ng isa katao at ikinasugat naman ng 7 iba pa. Nagdulot ito ng matinding trauma doon sa mga residente. May balita dyan ng Bombo Radio Tugigaraw. Natroma at natakot ang mga residente ng Barangay Minanga, Piat Cagayan matapos maggamok ang isang lalaking may problema sa pag-iisip na ikinasawi ng isang senior citizen at ikinasugat ng 7 iba pa noong gabi ng Mayo 1 ngayong taon. Kinilala ang suspect na si alias Michael, 27 anyos at residente ng Barangay Lipatan, Santo Niño. Nabatid na unang pinasok ng suspect ang bahay ng nasawing biktima na si Apolonio Balicanta, 86 anyos at tinaga ito sa ulo bago pinagtataga gamit ang isang itak ang 7 iba pa na kanyang nakasalubong. Patuloy namang ginagamot sa ospital ang iba pang nasugatang biktima. Dahil sa kumalat na maling impormasyon na may kasamahan umano ang suspect at posibleng maulit ang pananaga, halos wala nang pumupunta sa lamay ng biktima. Ngunit nilinaw ni Barangay Captain Leon Bacud na mag-isa lamang ang suspect na nasa kustodiya na ng pulisya. Patuloy naman ang pagbabantay ng Barangay Tanod at pulisya sa lugar upang masiguro ang kaligtasan ng mga residente matapos ang insidente. Nung nangyari yung ganun na bagay, talaga malaking trauma talaga. Doon mismo sa may patay, halos wala ng tao na pumupunta, sir. Kaya hanggang ngayon, ilang araw na, ilang gabi na, talaga natotrauma ang tao dito sa barangay ko. At saka paulit-ulit na sinasabi si Mayor na alam nyo, sabi niya, doon kayo mismo, yung nangyari yung patay, parang yung mga tao natin, makikita nila na nandun kayo, mag-duty kayo doon. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Tugigaraw para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Anselmo Banan Jr. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Ang Philippine Army, paigtingin pa raw ang kampanya laban sa recruitment ng mga rebelde. Hinimok ang mga paaralan na mas maging aktibo sa pagbabantay at pagprotekta sa mga estudyante laban sa mga komunista. May balita ang Bombo Radio Iloilo. Patuloy ang panawagan ng Philippine Army sa mga paaralan sa buong bansa na maging mas mapagmatsyag at responsable upang mapigilan ang umano'y pangre-recruit ng mga rebelding grupo sa hanay ng mga estudyante. Kaugnay ito ng naganap na engkwentro sa Tuboso, Negros Occidental kung saan nasa 19 na mga individual ang namatay na ayon sa Armed Forces of the Philippines ay pawang mga combatant ng rebelding grupo. Ang iba sa kanila ay mga youth leaders at meron ding mga menor de edad. Ayon kay Lieutenant General Antonio Nafarrete, Commanding General ng Philippine Army, mahalagang gampanan ng mga paaralan ang kanilang tungkulin sa paggabay sa kabataan laban sa impluwensya ng mga grupong naglalayong maghasik ng radikalisasyon. Binigyang diin nila na mga estudyante ay isa sa mga paunahing target ng recruitment dahil sa kanilang murang edad at pagiging bukas sa iba't ibang ideolohiya. Hinimok ng Philippine Army ang mga institusyon ng edukasyon na palakasin ang kanilang mga programa sa values formation,
critical thinking at civic awareness upang matulungan ang mga kabataan na makilala at iwasan ang mga mapanlinglang na pamamaraan ng mga rebelde. Kasama rin sa panawagan ng mas mahigpit na pagbabantay sa mga aktibidad sa loob at labas ng campus na maaring magsilbing daan sa recruitment. Anya, nananatiling matatag ang posisyon ng Philippine Army na ang pakikipagtulungan ng sektor ng edukasyon ay susi upang maprotektahan ang kabataan laban sa panganib ng armadong tunggalian at ilegal na gawain. So one of our line of efforts sa campaign, and I was also in West Mincom as a combatant commander to stop the recruitment. This is a shared responsibility. Si Lieutenant General Antonio Nafarrete para sa Bombo Network News mula dito sa Bombo Radio Iloilo. Ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Ang 106 votes sa plenaryo mahirap raw na makuha dahil sa maraming kongresista ang umatras na sa pagsuporta sa impeachment ayon sa isang abogado. Kumuha tayo ng kabuang detalye dyan sa pag-uulat ng Bombo Radio Butuan. Marami na umanong mga kongresista ang umatras sa pagsuporta sa impeachment complaint laban sa Vice Presidente dahil umano ayaw nilang madamay ang kanilang pangalan sa isyu. At dahil nito ay inihayag ni Attorney Raymond Bato, Legal Counsel ng DDE Sara All Confederation na mahirap masiguro kung makukuha ang kinakailangang 106 na boto sa plenaryo na katumbas ng 1/3 ng 316 na miyembro ng Kamara. Kinwestiyon din ni Bato ang mga kongresista tungkol sa pakikinig sa boses ng mamamayan lalo na't may isang kongresista mula sa Bukidnon na umamin na 90% ng kanyang mga constituent ay tutol sa impeachment, ngunit pinili pa rin niyang gawin ang kanyang tungkulin. Batay sa kanyang obserbasyon kailangang titimbangin ng mga miyembro ng Kongreso kung ito ba ay isang lehitimong kaso o isa lamang anyo ng political persecution laban sa Vice Presidente. Iginiit ni Attorney Bato na ang desisyon ng mga kongresista ay magiging mahalaga at maitatala sa kasaysayan at ito na ang panahon upang ipakita nila ang kanilang konsensya at ang tunay na hustesya. Well, as we speak right now, it appears that maraming umaatras because the others would not want their names, no? And I do not know kung kaya pa ba nila makuha itong ginatawag na itong plenary vote na 106, no? So far, sa karon, it appears that there are many that are thinking on whether or not to support the impeachment. Can we still expect a conscience vote sa plenary? Ibig sabihin, are they going to listen to the voices of the people? Katong ano yung gusto mangyari ng mga tao na gina-represent nila? Because if you'll notice, many are saying na please do not vote for the impeachment of Inday Sara. At yan ang balita galing dito sa himpilan ng Bombo Radio Butuan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Rulan Hania nag-uulat and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Samantala, sa panig naman ng mga pro-impeachment, sinabi ni Representative Tino na tiwala sila na mahihigitan pa yung required number of votes na makukuha para sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Alamin naman natin yan sa naging panayam ng Bombo Radio Vegan. Tiwala ang isang kongresista na mas higit pa sa kinakailangang 1/3 o 106 na boto ang makukuha para sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Ito ay kasunod ng pagiging unanimously approved kahapon ng committee report at resolusyon na naglalatag ng Articles of Impeachment kontra kay VP Sara sa pamamagitan ng 55 na boto. Sa panayam ng Bombo Radio Vegan kay ACT Teachers Party List Representative Antonio Tino, hindi magiging problema ang pagkuha ng kinakailangang boto dahil malakas umano ang mga ebidensya laban sa Vice Presidente. Kabilang dito ang issue sa confidential funds, hindi may paliwanag na yaman, alegasyon ng bribery at banta umano sa buhay ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at iba pa. Iminungkahi rin niya na ipaliwanag ng bawat kongresista ang kanilang boto para sa impeachment dahil karapatan ng publiko na malaman kung paano sila bumoto.
Dagdag pa niya, kahit hindi na ito mabasa sa session, ang mahalaga ay mailagay ito sa record. Tingin natin hindi magiging problema yung pagkuha ng minimum na 1/3. I think lalagpas pa rin tayo dyan sa darating na botohan. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Vegan. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Mylene Cabanilla and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Manatiling updated sa mga kaganapan sa Luzon, Visayas at Mindanao. Tumutok lamang sa mga palatuntunan ng Bombo Radio Philippines. Sa bahagi po ng Mindanao, masusubaybayan pa rin ang ating mga palatuntunan sa ating mga himpilan ng Bombo Radio at Star FM. Unahin natin dyan sa bahagi po ng Davao Region. Ariyan ang Bombo Radio at Star FM Davao. Sa Northern Mindanao, Bombo Radio Cagayan de Oro. At sa bahagi ng Caraga Region, Bombo Radio Butuan. Habang sa area naman po ng Soc-Sargent Region, nariyan ang Bombo Radio Jensen. Sa mga Ilonggo speaking sa bahagi ng Mindanao, masusubaybayan po ang Bombo Radio Coronadal. Diyan din po sa may Mindanao area, maaari niyo pong tutukan ang Bombo Radio Malaybalay, gayon din po ang Star FM Zamboanga, Star FM Dipolog at Star FM Cotabato. Mga kabomba Castor Nation, bago po tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Prayer for Peace in union with the Prayer Vigil for Peace led by Pope Leo XIV. Lord, make us instruments of your peace in a world wounded by conflict, especially in the Middle East, where fear, anger, and uncertainty continue to grow. We turn to God in humble prayer. May He teach us to bring healing where there is pain, love where there is hatred, and forgiveness where there is injury. Where there is division among nations, may dialogue begin. Where there is despair, may hope rise. Where there is darkness, may His light shine. Where there is violence, may courage for peace prevail. We pray for all countries affected by tension and war. May the hearts of leaders be calmed and guided toward justice, compassion, and respect for every human life. May they seek not conflict, but understanding. O Divine Master, teach us not to seek to be understood, but to understand. Not to be consoled, but to console. Not to be loved, but to love. For it is in giving that we receive, in pardoning that we are pardoned, and in letting go of hatred that we are born into true and lasting peace. May your peace descend upon the Middle East and the whole world, upon every suffering family, every frightened child, and every weary heart. We ask this through Christ our Lord. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita sa Bombo Network News Noontime Edition. Ang back-to-back winners sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. At mula rito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. Impuntulaw na sa hapon. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udo. So yapon ko po rin mo Bombo Chama Blanco Hover. Sa linya natin sa Sinimatinyo, nag-standby na si Ma'am Joy Fantilaga Gursal, spokesperson ni Mayor Inday Raiza Treñas. Ini may kantanan sa mga reassignments ang tagsa ka mga Chief of Office sa maing karon sa city government. Anong mga talatapan ini hibaloon naton? Miss Joy, si Bombo Cham Live, ikaw sa Bombo Hanay sa Udo. Good afternoon.
Bombo Cham, maayong udto ka good afternoon man sa aton nga mga pumuluyo diri sa syudad sang Iloilo. Ang information namon diri sa Bombo Radio is that nga may bag-o na kuno nga city engineer kita, Ma'am Joy? That is correct, Bobo Cham, no? Ever since ang nagpungko ang aton nga alkalde, Mayor Isa Treñas, ang direksyon niya sinisa ang iyang administrasyon, ang iyang objective is really to maintain, i-monitor, kag i-improve ang aton nga mga drainage system and ang aton nga mga government facilities, no? Kag may ara gid bala nga departamento nga magatutok sini. So, sa una, ang pungko as the head sa Office of the Building Official, ang si Engineer Mavi Gustilo. And as a concurrent position niya, designate siya as the acting head sang City Engineer's Office, no, effective sang nagligad nga bulan. While ang nagapungko as the OIC sang City Engineer's Office nga si Engineer Diana Lynn Signoron, ang iya naman sining pagatutukan ang or siya ang pungko as the OIC sa Facilities Conservation Office, kag under ni sa iya siya ang take charge kag oversee sang maintenance, management, kag ang overall man nga pag monitor, no, sa aton sining City Hall premises kag ang aton nga annex building, no. And at the same time, siya man ni ang maga-lead sang aton nga task force drainage, no, kag maga-manage sang aton nga motor pool kag iban pagid nga mga facilities sang syudad kay damo nakita, no, sang mga buildings, mga eye care centers naton, Jubilee Hall kag iban pagid nga mga facilities sang Iloilo City Government. While si Engineer Pedro Pedregosa kay dako maning nga role, no, ang aton nga task force voltahe kag ang aton nga Public Utilities Group of Iloilo, siya ni ang maga-lead, no, sa sining duha ka mga task forces para nga ma-ensure man ang effective implementation kag sa sisang sining nga task forces. So ang ining task force voltahe kag ang Public Utilities Group of Iloilo mangin under ini siya sa FCO, no, or Facility Conservation Office. So for amo malang ni hindi man gid tamaan kadako gid nga adjustment, but ang tinutoyo sini is may ara gid bala nga tawo nga makatutok sa sini nga mga trabaho, Bombo Cham. Naturalmente lang man siguro, Ma'am Joy, nga makapamangkot ang mga pumulo sa syudad sa Iloilo. Naging islan si Engineer Diana sa kay Engineer Mavi bilang di OIC City Engineer. Kay ang gusto ni ang Office of the Building Official kag ang City Engineer's Office, ang ila sini nga function is almost naga-connect bala, Bombo Cham. At least ang kung may ara man gid nga mga nga tawo, no, dasig na ang pag-implement sa mga project. At the same time, diriya sa FCO kay ang focus yan naman ni lain naman, so may another person naman nga maga-focus sa sini nga mga obligations nila, like for example na mention naton kag-ina ang aton nga ang task force drainage naton, ang pag monitor, no, ang maintenance sang aton sini mga facilities kay kadamo sang mga facilities na subong sang Iloilo City Government. So therefore, why gid man sang mambal nato na espesyal sa bahin sang reshuffling karon, kunti aluyag lang sang alkalde ngati may ara sang ginatawag bala nga isa ka opisyal man or head of office nga magatutok sa iya sini nga trabaho. Yes, that is correct. Bombo Cham, amogid na ang objective, no, sang sining gamay nga adjustment, no, sa sining tatlo ka mga offices. So ang opisina gani sa city engineer ara man lang sa City Hall, no? Yes. So bali dira man gyapon tanan way man sang i-transfer nga talatapan ara lang man dira. Yes, that is correct, Bombo Cham, no? Diri lang man sa City Hall, ang aton nga Office of the Building Official, diri sa ground floor sang aton nga annex building. All right, sige. Ma'am Joy, thank you so much sa information.
Salamat man, Bombo Cham, kag maayong hapon. Diyan wabit si Ma'am Joy Pantilaga Gorzal, ang spokesperson ni Mayor Inday Raiza Treñas. Tikon na lang tawon mo ang palamangkutanon nga agin baylo sila. No? Ang pamangkot sinisunod nga hindi ka sarang si Engineer Signoron sa trabaho nga mag-function bilang di city engineer. O nga kinanglan pa siya ibaylo sa Office of the Building Official Head nga si Engineer Mavi Gustilo. Well, pareho malang ini silang civil engineer sa aton siniyang mga kauturan, and si Engineer Badong Pedregosa, isa ka electrical engineer. So, mambal sini naton 40 giniya sa bahin karon niya sang task force sa voltahe kag sa sining Public Utilities Group of Iloilo. Now sa bahin karon niya ni Engineer Signoron bilang OIC Office of the Building Official. Daw may similarities man sa function sang City Engineer's Office. No? Sa aton sining mga kasimanwa o galing isa man sa mga nakita naton diri kun nga mayara sang reshuffling o madumduman nyo tong natabo bla sa bahin sang ining sa mulo to bla Engineer John Dave ang waiting shed to bla nga pila tong bilis ang waiting shed to 800 mil. Kag subong man ining overpass, pagpatop sa overpass nga naglabot sa masubra 4 milyon ka pesos. Pero upon re-evaluation, nagnubo sining ilang presyo. Sa aton sinikron niya nga mga kabumbo, hasta gani subong, no, nagbag-o lang liderato sa bahin sa City Engineer's Office. Why giniya mapapatpat diri sa Pumuluyo? Kung nga naglabot sa 4 sining ka milyon, kag naghimo na lang 2.9 milyon to ang roofing. Ang waiting shed ni kapin na 800 mil. Sa aton sinikron niya nga mga kabumbo. Lang taon na to na sa aton sining mga kuturan kay ang isa sa mga makita malang naton diri banwa siguro mayara sang reorganize, no, sa bahin niya sa mga pungko dira sa mga head of office sa bahin karon sa Iloilo City Hall, no, sa aton sinikaron niya nga mga kauturan. 9 minutos na nakaligad sa takna sining alaw na driman sa palatuntunan. Bombo hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. 4 sa mga Ilonggo legislators ang nagboto pabor sa pag-approve sang resolution may kantanan sa articles of impeachment sa or impeachment batok sa kay Vice President Sara Duterte. Ini amo sanday 1st District Representative Janet Garin, 3rd District Representative Nonoy Lawrence Defensor, 4th District Representative Doc Nonoy Ferge Biron, kag Lone District Representative Julian Jambaronda. Lakip ini sila sa 55, no, nga nag-aprobar sining resolution nga gindihon sa House Committee on Justice nga mayara sa probable cause, no, ining articles of impeachment batok sa kay Vice President Sara Duterte. Na ginatingwa nato ng linya sa mga kongresista nga nagbuto pabor agod nga himulsuan kag gusisaon kung nga anong ila sila nakitaan, anong ila siniyang napatod, no, sa ilaman sini nga pagcast sa sila boto, sa ilang boto pabor sa sining pagpasar sa articles of impeachment. Kag ginabulubanta sini banwang bangod sini ti ginakinahanglan pag nila sang 1/3 sa pagbinutuay sa plenaryo agod nga ini ang dala naman sa bahin karon iya sa Senado
kag maumpisahan ang ginatawag sining impeachment trial. Di ko na pamangkuto ni mo kampos ang anti-Duterte, hambal sini nila. Sunod sini sa ila, nga masubrahan pa ni nilang 106 nga boto or numero as 1/3 mga biyan sa members ng House of Representatives agud iyang magsalida ang impeachment complaint. No, ang pro Duterte naman, no, nagapahayag nga ang iban sini nga mga kongresista ang hindi iya magaboto rason nga mabudlayan na ang pro-impeachment, no? Nga magsalida karon sa bahin iya sang plenaryo. Ubantayan nato niya sa aton sini karon nga mga kultura na kag lakip naman sinadring palamangkutano, no? No, kay ti hambal ni Congressman Kiko Barsaga, ang House of Representatives kuno Crocodile Farm. Sa aton sini nga mga kabumbo, anong butsilingon sang ni Representative Kiko Barsaga na mga buhaya kag kawatan ng miyembro sa House of Representatives. Sa aton sini nga mga kasimanwa, ano ay hanamambal sang mga kongresista sila dre. Anyway, tingwaan aton niya banwa, no? Nga matsikyar ang ila sini nga tagsa galinya, agod nga makuha man ang ila sini nga tagsa kapahayag. 13 minutos na nakaligad sa takna sining ngalaw na driman sa malatuntunan Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Dugang sining mga balita kag impormasyon ang National Bureau of Investigation magatukod sang investigating team agod nga magpatigayon sa pagpangusisa ining parallel investigation natuhoy sa sining pagkasapos ang nasunog sini iyang lawas sa may banwa sang Pavia Iloilo sadtong Abril 29 nga ginapatihan lawas adto ni Frank Caroy sa Barbasa. Ini kumadumduman pa banwa nag-request ang pamilya Barbasa sa iya sining father side nga ipainalom sa histopathology autopsy sa aton sining mga kauturan, no? Ining second round sang autopsy examination bangod gani man banwa sandig iya sa pagpangusisa man sang Bombo Radyo Rojas pila ka mga partidos ni Barbasa dito sa may banwa sa may probinsya sang Capiz ang wala iya nagapati sa sining resulta sa investigasyon sa Pavia PNP nga ini siya ang nag-claim sa iya sining kabuhi. Pero diri iya sa bahin karon iya sang lolo ni Frank Royce, ang ambalya siniya, ti kasiguruaduan man lang ang ila, kamaturan man lang ang ila, way man sila ya sang kumbaga pa, way man sila sa may ginakontra dire. Ang ila lamang iyang ati mapatod nila kung ano ginamalang kausa sang kinamatay sa ila sinipi na lang nga po. Dugang pa nga mga balita kag impormasyon pagbalik ta check nato na balita ni Bombo Krill Miliasa, isa ka negosyante sa Aro Public Market kinawatan. Kag Iloilo City Traffic and Transportation Management Office nagaplano nga pasangkaron ang ilang sistema gud mapatuman sang graduated penalties sa mga traffic violators. Ini kang iban pa nga mga balita balikanta sa dili lamang madugay pagkatapos sa bilang importante nga mga pahanumdom. Saludo ang Pioneer Adhesive sa mga nagpapaginawa ng buhay natin. Ang laking ginhawa ng dulot nyo. Gumagaan ang buhay dahil sa inyo. Latero, tubero, panday, mekaniko, antero, sampatero, karpintero, pintor, kaminero, relohero. Ang Pioneer
pagpugay mula sa Pioneer Adhesives ang gumagawa ng Pioneer Epoxy. Kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Yari ang isa ka praktikal nga pamaagi agud makakinot sa paggamit sang tubig. Pag-usar liwat sang tubig. Kolektahon ng tubig nga gingamit sa pagpanglaba o kung ang tubig nga nagatulo gikan sa aircon. Pwede mo ina magamit sa pagpanglimpyo sa salog, pagflash o kung pagbunyag sang tanom. Ang tubig nga abi mo wala na pulos, pwede pa yagali nga makabulig sa imong palibot. Jesse 8 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby, check na to na balita ni Bombo Krill Amelia sa inamay kantanan sa sining nagaluntad nga pagpangawat to sa may Haro Public Market. Inakuhaan ginisang closed circuit television kung paano nagpangawat ining kawatan. Hamakon sinini mo malapit to nga sa milyon ang natigayon sining natigayon sining mataban sang suspensado kag ining plano nga patigayonon ang graduated penalties sa mga traffic violator sang Iloilo City Traffic and Transportation Management Office. I-check man naton kaupod sa mga reports ni Bombo Krill Milias. Sa report, Bombo Krill, please go ahead. Bombo Champ na una kita diri sa maya police reports nga kung sa diin naglabot diri malapit to nga sa milyon nga balor sang kwarta kag alahas ang nataban diri sa isa ka kawatan sa isa man diri ka negosyante sa sulod mismo sang Haro Public Market. Sa interview diri sang Bombo Radyo kay alias Katkat ang baligya o ko diri sa tindahan kabulig sa ining tindahan din pahayag niya nga may ara kuno una nga nagpalapit diri sa iya nga isa ka babayi kag ginapahayag nga diri kuno nga do apa kuno ina siya kahit nagasinyas lang ina siya Bombo Champ ang ginapahayag niya diri is do gina-distract kuno ina siya sang iya diri ka ay upod kuno ini sila sang duha niya bala ka upod Bombo Champ sang natabo ini nga sa lise kay pahayag niya ang iya diri nga amo wala kano that time kay do nagkuha siya sang ila diri nga duga nga supply para man diri sa ila man nga panindahan and duha lang ini sila sang upod niya sang natabo ang ining insidente. So una niya diri nga ginpahayag nga may una nga nagpalapit ni isa ka babayi sa ila tugtog nga may nag-abot na naman kuno nga isa ka babayi sa lugar kag ginapahayag niya nga ang ining duha kano is mostly do nagasinyas lang bala kung ano kuno ang baklo nila diri and wala kuno ini siya nagatikab so ginapatihan nga tido apa ini siya or basic nagapa-apa lang ini sila ara wala man diri nahibaluan kung nagahambal gid man ini sila o kung part lang diri sang ilaman nga strategy. So una diri kuno nga nagkadto sa ila ay amuning duha ka babayi and na realize man niya kuno na lang taw niya man diri nga may ara pagid sang duha ka lalaki nga naga-standby sa lugar nga like do ara lang gid kuno sa may kilid dira. Kag ginapahayag niya nga tigin na distract lang kuno ini sila sang duha ka babayi nga una nagparapit sa ila kag nagapamangkot dira kung tagtira kano ang baligya nila sang mantika kag iban pa diri nga mga baligya or mga paninda nila kahit mostly mga kalamay, mga mantika, mga kung ano pa diri ang ginabaligya man diri sang ilang tindahan. And din pahayag niya diri nga natukban lamang nila nga nataban na ang isa ka bag kay ang ini nga kwarta kag alahas nakasulod niya siya sa isa ka backpack nga ginapadagyahan diri sang iyang amo nga ara lamang sa sulod sang ilang tindahan. And wala diri nakahibalo ang ini nga kawatan nga may ara sang CCTV footage sa sulod kung sa diin nakita gid diri ang nawong sang
ini nga lalaki. Kag dira makita man naton sa CCTV footage nga very clear gid no nga na-capture diri ang iyaman nga itsura. And ginapahayag diri nga natukiban lamang nila nga wala na ining bag sang ginapamangkot sang ining bana sang tag-iya kung diin na bala ang bagay may ginapangita kano ini sila nga gamit. And dito natukiban nga gintaba na ini sang isa diri ka nagabantay man nga lalaki. And naging pahayag pa diri sang kabulig no hindi pa nila subong ma-identify kung of the nine no ang ining duha ka babae nga nag-distract sa ila kag ining lalaki nga nagkuha man kag isa pa gid ka lalaki nga nag-standby sa lugar so miara sang apat ka persona diri nga dinalantaw nga ti magkakunsyaba kag amo ini ang nag-distract diri sa ila nga ti naglabot gid no sa tunga sa milyon nga balor sang kwarta kag alahas kiti ginapahayag diri sang tag-iya amo na nga may alahas kuno siya sa isa ka bag niya nga ginadala sa tindahan kay ginahimo niya ni kumbaga bala nga kapital once kano nga magkulang siya in kaso kano nga pwede na ini nga gawad bala sa pawn shop para man nga ma-turn into money Bombo Cham. So muna nga ginapahayag niya nga kwarta siya nga ginadara para man naging kapital sa iya diri nga negosyo. And based man diri sa CCTV footage hindi man ini kilala no sang ining mga nagabaligya diri even though nga na-captured ining lalaki clear sa ila diri nga CCTV footage hindi nila ma-identify kung sino siya kaga wala gid sila sang idea sa subong sang ining identity at pagkakilan-an sang lalaki. So pabatibulan naton ang naging interview sa nga Bombo Radyo kay alias Katkat ang kabulig sang tindahan. Nagiyarin si Madam namon. Nagkuha sa sang stock bala sang kalamay. Kimamutosa. Tapos may apat nga nagbakal. May duwa ka pa nga bayi. Ang isa nagbakal sa upod ko di. Tapos ang isa sa ako nagbakal. Una nagbakal ang nakapula. Pagbakal sa nakapula, nagwa ko di dayo, no? Nagsaylo ko di sa piyak na mo. Kaya nagmangkot ang isa ka pa, ang babae nga kung tagpila ang oil. Pagwa ko nga to, nagadto ko di. Kumul di pagsulod ka laki. Huwag na talo pang dam. Bali apat ini sila kabilog. Pira kabilog ka babae kag pira ka lalaki. Duwa ka babae. Oo. Ano lang? Apa? Oo. Hindi ko sure kung basta ka apa. Hindi mo sure kung apa ini siya or hindi. Siga tulutudlo mo lang silaan. Ang language lang siya. Ang isa ka nagbakal sa kon. Ang isa ka Pero wala ikaw kabalo nga of the night ini sila. Pero ang paglantaw mo nga ti of the night ining apat nga nagalibot-libot diri sa inyo. Wala kami kano kay pagbakal sa nakapula. Isang nagbakal sa kon ang namangkot nga nakaputi nga to. Ang nagpakilid ko sa ho. Kitaon sa CCTV namon. Amo to din nga pagtapos ko baligya sa nakapula. Dire yo nagadto ko dikyaro sa mangkot sa kon tagpila ang oil namon. Amo lang na tapos pag wala ko katalupangod nga nagsulod ang lalaki nga to. Okay. Madam. Oo. So, bali, dogin distract ka mo sang duha ka babae. So, amo gid. And then, ang duha ka lalaki do nagabantay. Ang lalaki gid na nagsulod kag nagkuha sang bag si Madam. Oo. Saan nyo man sa CCTV footage nyo nga pagsulod sang ining lalaki? Oo. Ang isa lang gid sa. Pila ang nakuha sa inyo dire? Wala lang gid mo kabalo kay Madam. Pero ano sulod sang bag niya? Ang mga importante sa kay Madam. Mga pialas. Nagpa-blatter na din sa Madam. Ang lakas. Pero ang ining duha ka babae nga nag-distract sa inyo, may ginbakal gid man sila sa inyo? Ang isa, ang una nga babae, nagbakal sa upod ko. Nagbayad ko siya? Oo, 500 man niya kwarta. Ang isa, namangkot lang sa kontag pila ang oil. Ang nakaputi. Okay, ako lang dan isa dibili. Munto dayon ng bakal ang nakapula. Pagi tapos sa bakal, nagduwa ko di kaya di ang isa ka apa man. Munto dayon way ko talupangdan nga may nag-agi man nga lalaki nga isa kag nagsulod to. Paano niyo nabalaan nga wala na ang bag or nasa listahan abi ka mo? Kay ang bana ni Madam bala. Kay may kaon sa tali sa bag. May sugo si Madam nga may kaon ko na sa bag.
Tapos kita ni madam nga wala na iya nga bag. Ang mo na to dayon nga ginapangita naman kung diin. Tapos gin-check nila sa CCTV, may nagkuha gid. Ano ang natabo dayon diri? Naglakat lang ini sila. Oo. Tapos na kami din kay may mga iban man dan nga mga customer, gina-assist man naman. Wala na kami ka palpangod, wala na galing bag. Si alias Katkat ang kabulig diri sa nga tindahan mo sa pagtimalantaw naton diri sa area sang ilang nga tindahan, malapit lang gid ini siya sa may entrada sa nga Haro Public Market, no? Kag ti amo na gani ginapahayag diri sa nga kabulig nga wala na nila diri na anticipate nga nataba na gali diri ang ilaman nga kagamitan kay masako man ini sila nga nag-entertain man sang iba diri ka mga ginapahayag nga nagabakal kuno diri sa ila. Based sa CCTV footage, isa lang ang diri nga nakuhaan amo na ang lalaki Bombo Champ, no, nga nagbuol gid sang ining bag, pero ginapahayag sang ining mga kabulig nga ang iban diri nga nagabakal sa ila posible nga kaupdanan, no, sang ining lalaki para lang ma-distract diri sila. Kag mo na ang ginapanawagan diri subong sang tag-iyang kung pwede bala mabuligan siya diri nga mabalik man ang iya diri nga kwarta as well as ang mga alahas kit ido kadako gid nga balor ang nadura diri sa iya Bombo Champ. Kag na pag or na interview man naton diri, no, sa pihak nga bahin si Kagawad Arnel Ledesma, chairman ini sa nga Peace and Order sang barangay Desamparados ket isakop sang ining na sambit nga barangay nga Haro Public Market. Ing payag niya nga amo ini ang first time kuno nga may natabo diri nga kawatay, no, sa sulod sang Haro Public Market sang open ini, no, sa public liwat ang ining bag-o nga nasambit nga merkado. Kasi ginapayag niya kung siya man kuno mismo maglantaw sa CCTV footage kundi nakuha ang itsura gid, no, ang nawong sang ining lalaki, hindi man kuno ini familiar sa iya, wala man ini siya nakakilala nga ti base bala taga-Haro lang man or taga-dira lang man sa ila sa barangay. So ginahambal niya nga hindi niya ini familiar, hindi niya ini kilala. Kasi ginapahayag niya man diri nga may ara man kuno sang nagabantay sa ining nasambit nga merkado, kag siya man kuno mismo actually nagalibot man kuno diri to make sure nga ti ang mga vendors bala safe man diri sila. But then na timingan lang gid siguro that time nga nagasalisi or nagpangawat diri, wala siya kuno that time. And ginapahayag niya man ginahulat-hulat lang man niya kuno diri ang mando man or direktiba man abi sa nga mga or aton nga city government diri sa mga barangay officials kag barangay tanod sang nasakop diri nga merkado para man nga ti magbantay liwat diri o kung magdugang nga bantay kay ti may ara na sang isa ka kaso, no, sa pagpangawat man sa sulod gid mismo sang Haro Public Market. So yan po batibula naton ang nag-interview sang Bombo Radio kay Kagawad Arnel Ledesma, ang chairman sang Peace and Order sang barangay Desamparados, Haro. Pag-report sa nga vendor sa imo or sa inyo dira nga barangay, no, ano diri dayon ang nihok nin obra sang barangay man? Hindi bali amo niyo ang market, may nagagahom na diyan mo ng market in charge, pero sakop sang barangay Desamparados. Kung ano ang madula diri sa barangay Desamparados, natural makoordinate man sa amon sa barangay amo na. And then amo niyang una nga paglantaw nimo nga may nasilasihan diri sa Haro Market. Amo pa lang ni natabo nga kadako gid sing kantidad nga nadula. Ti pagkadto nila to sang aga sa barangay timing ara mangko ginamangkot ko sa ginusisa ako bala. Diyon gitan-aw kong cellphone nila. Ti klaro gid. Klaro itsura sang laki. Ang pagsulod yan nakita ang pagguwa ya. Amo na ti way ta kabalo kay mati ko sinay sa ila nga daw ginlingaw sila sang bayi kuno bla, pero ang nakita ko lang ang lalaki nga nagsulod nga nagpudyo siyang backpack ang nagkuha sa binta. Pero kay ti makita man naton sa CCTV footage nga clear na siya. Familiar ba ining lalaki sa imo, taga Haro ba or taga barangay ninyo? Hindi ko kasiling kung taga dieng gid ang mata ko day mo ko anom gani para makilala ko gid kay gusto ko makilala gid kun sino gid sa bala. Kun hindi ko day makilala. Hindi man daw ano sa daw dako nga pagkatawo wala nga taas. Taas ang tawo nga motong bayo di same sa picture ka ang bayo yung pagsulod amo mangyapon naka-short ka daw patig bala. Amo na. Pero may nagabantay gid man diri, no, sa Haro Market naton. Bali ang merkado may sarili na di sila yang tawo nga enforcer nga diri na assign ka diri bala. Galing ang problema lang wala ni CCTV. Amo na nga ni kung mga may natabo na ti base kung matun-an nila guro nga pa bantayan tanod yung barangay kiti
Gaulat man lang ko yung mag-coordinate sa barangay nga kagawad ang tanod mo dabi kung umayo na i-deploy dibi. Gaulat mo lang kami request nila ya. Amo na. Di ako mismo personal galibot ko diya. Galibot ko diri galing iti daw wrong time hindi na pagtabo bla. Amo na. Pero wala pa niya identity as a subong since napa-blatter naman siya kagawad. Na blatter na kiti amon ganyan balko nakilala na ng itsura ya. Klaro na ng itsura ya. May daw na ano ginamo nga lapit lang itsura ya. Pero mo gani na ginapadalman ko basi ko kilala ko kung makita ko sa bla. Dito sa ano lang sa mapos nga paagi. Ipitik sintas ya kadako sing amount nga nakuha nila. Di masakit man na sa natunggal. Masakit man na sa natunggal nga kinabudlayan nila eh. Amo na bla day. Oh. Kagawad Arnel Ledesma ang chairman sa nga Peace and Order sang Barangay Desamparados Haro Bombocham kag ti ginalantaw diri nga ti alas 8 no mga pasado alas 8 alas 9 sa aga ti do bag-ulang ini kabukas ang tindahan no sang ginluntad or nagluntad ang ining pagpangawat man diri sa ila kag ti wala pa gihapon sang identity diri kung sino ining lalaki no nga nagkuha sang backpack na may sulod sang kwarta kag alahas nga ti nagabalor kun ini malapit no sa tunga sa milyon na Bombocham. Amo gining isa karon sa mga palaligban kung diin na to kay kabudlay nga magpangita subong sang kwarta Bombokril hindi basta-basta subong makatipon kasang amo sila nga kwarta butang tapabi bisan may negosyo ka but ang kwarta subong mahambal naton nga ginapangabudlayan kay ginahimakasan gid way lamang ina gina pamulot no. Ang isa pa gid nga nagalibot-libot sa palamangkutanon or sa paminsaron kung palamangkutanon paano nila nabalaan nga may ara sang amo sina nga kantidad or may mga alahas dira nga dala ining tag-iya sang store. Ang ginamba magan diri sang tag-iya nga imo do kampante sa balang magdara sang amo na kadako nga balor kag alahas sa tindahan niya kay wala man kanu sang may nakahibalo even though gani kanu ang mga iya diri nga kabulig wala sang nabalaan dalang ti amo na ang sulod diri sang bag sang iyaman nga amo kag ti siguro Bombocham na timingan lang sang ining lalaki kay ti do maga ang ilang nga tindahan is do open space do pwede kagid nga makasulod dayon. Once abi nga wala sang may nagabantay no dira sa may area abis tawag tabi nga do cashier kag makita man naton sa CCTV footage nga ila diri nga ginabutangan dala sang kwarta do open gid in siya so once abi nga do magsulod ka lang gamay dira sa area sa tindahan nila makita mo dayon ang ining surud lang sang kwarta kag may bag dayon dira nga nakabutang man sa kilid so kumpiyansa man siguro ang tag-iya that time mo Bocham kay duha diri na gani ang kabulig niya mo that time do ano lang gid siya nagkuha lang siya tani isang supply dugang nga supply so, para man diri may posibilidad Bombokril kay kumo yara sa entrada ang store sining biktima may posibilidad nga may ginagapangita pa lang sang target adtong mga suspitsado. And it so happen sa ila itong con of the night man to mga babae itong nga sinyasanay lang to or whatsoever kay ginapahayagan ni nga ini sila ang mga apa basi ko na muna to ang spotter no spotter in the sense nga sila na to ang kunabi nagapili-pili or may baklon pero ginamonitor gali kung easy access ang posible kaha ang drawer or kundi ginabutang dira ang binta kag napilian gid tadtong ila sini nga store kay hapos sudlon lapit lang sa entrada kag sa entrada pwede man gilayon makagwa sa merkado kung maagi ka pa sa exit gid na Bombokril. Diyan ka gid Bombocham makaagi no makagwa kag sulod so dasig lang gid yan once na makasulod ka dira abi sa may entrada sang market ila na dayon ini nga tindahan so once makuha mo man diri dayon ang bag pwede kag dayon kagwa Bombocham kay wala man bala may nagabantay dira nga guards man o kon mga traffic enforcement man abi dira sa market no so dasigay lang gid ini siya nga kwaon very hapos dira kung kita mag-assess no sa tindahan kag sa pwesto man mismo sa tindahan sa merkado very easy gid nga makagwa ikaw dayon nga wala ka balagi na notice o wala ka gid na notice diri kay ti ginapahayagan ni diri posible nga ti na distract no ining duha ka kabulig isang ining duha man ka babae nga ginasambit kano nga nagapaapa-apa or nagasenyas lang diri tiya mo na nga na locate no ang ining bag kagat ang
suludlan no sang kwarta kati makita gali nato do nagdampot pa ini siya Bombo Cham sa may ano mo sa burutangan sang kwarta balar sinsilyo diri sang ilang nga mga binta before siya magwa no nga bitbit na diri dayon ang bag Bombo Cham. All right. And so sa dugang pagid diri Bombo Champ no nga balita man diri zaman kita sa bahin sa nga city government ginaplanuhan diri sa nga Iloilo City Traffic and Transportation Management Office o kon TTMO ang pagpasangka diri sa ilang nga sistema agod nga ti mapatuman ang graduated penalties sa mga traffic violators. Sunod diri kay ICTTMO Head Retired Police Colonel Ordalico Garbanzo ila na diri kuno ginatun-an kaupod man diri ang iya nga mga IT personnel para mas maplastar ang ila diri nga mga data no para mas maging organisado ang pag-record man diri sang mga data bangod nga ti nagagamit lamang sila kuno subong sang external hard drive agod na do mano-mano wala diri ma-encode ang mga data kung sino man abi dili ang violar no sa mga ordinansa o kung mga layiman diri sa dalanon. Napahayag ni Garbanzo nga nagakinahanglan sila sa subong sang dugang nga computer nga may ara sang mas mataas nga mga specifications no agod nga ti mas maayo kuno diri ang pagpatuman sang ini nga ginaplano nila nga bag-o nga systems no or pagpasangkad sang ila diri nga system kag ini kasunod man abi kuno nga hindi na ma-monitor sang TTMO kung makapila na bala kanong kabeses naglapas diri sang ordinansa ang isa ka traffic violator gani hindi sila diri hatol or makapatong sang graduated penalties kung sino man ining mga naga-violate sa tinahibaloan man naton nga magkatuhay nga penalties no sa violations ang first, second and third offenses. So kisa kano ganyang iban diri nagalapaw na more than 3. So muna nga mas maayo kung mas mapasangkad pagid nila diri ang ilang nga system para once nga maay isa ka violator no nga mag-violate liwat diri makita nila dayon kung pila na ini siya ka beses na nagahimo man diri sang violation sa dalanon kag para mas mapatulan pa ini sa or kung ano pagid ang nagakaigo nga penalty nga ihatag sa iya once nga may ara na gid sila sang mas maayo mas masangkad nga nga system no hindi nga kuon nga mano-mano lang kaya mismo siya head Garbanzos nagahambal diri nga kumbaga ang ilang nga data hindi pa siya fully organized amo na nga wala pa diri sila nagapatuman sa mga graduated penalties gindugang pa diri nga mas maayo pag ginalantaw niya pag subong or ginaplanuhan pag nga mas maayo kung may ara pag sila kanu sang memorandum of agreement o kon MOA diri sa Land Transportation Office angot naman sa mas mapadasig ang koordinasyon especially sa pagmonitor man sa mga naga-violate diri sa dalanon kadti mas maging organisado man kuno diri ang pagpatuman bala sang mga penalidad kung may ara man sila sang maayo nga koordinasyon o kon MOA man diri no sa kaupod ang LTO. So yari pagpatibalan na to ang naging pahayagan ni ICTTMO Head Retired Police Colonel Ordalico Garbanzo. Yes, nami ina no nga may graduated penalty gid para makita naton pa ang mga recidivist no or mga habitual offender sa aton nga traffic. Ginaobra na naton ina diri sa aton nga computers no nagapatudlo kita sa mga IT naton nga personnel na diri para nga ma-systematize ining records. Kagti sa isa lang kapag pindot makita na nga kung pila ikaw ka beses violations kag kun ang ato bala nga mga violations na-settle nimo no so may mga kaso na kita na diri nga naglambot sa pulo so ang mga tricycle kagti na trace up naton kagti ginpabayran gid naton sa ila. No. Mga sano yan sa natin mga kompleto ang ining system natin. Ga-request kami sang sang high-end nga mga computers para maka-store sang damo nga mga data. And sa subong no gagamit pa lang kami sang external hard drive no guwa sa aton nga CPU so that ang capacity niya magdako-dako kag kuti isaksak mo lang namo na kag itanawon kung i-verify. But kami we are doing this para nga ang traffic record system na pwede magamit sa planning, pwede magamit sa aton mga basis ang regulation ordinance later on and sa enforcement action
public safety information amo ining mga data which is nga kinahanglan namon kag di ginamatapat na nakong ini nga butang sa system. Ako gusto ko gid nga may muwa sa LTO and siguro mas maayo gid nga magasulat kita sini and with the ano man ni Mayor kag sang aton nga committee chair no sa Sangguniang ang lungsod so that ini matigayon na kay manami gid nga may connection gid kami no? Ang ining sa LTO and para nga kung may mga verification man madali ako sa amon mag-request sa ila sa mga data no kung gina-verify naton ang salakyan, gina-verify naton ang mga registrations etc. At the same time may mga ginapadala kita sulat dito ginapasyo post naton because of the apparent violation ginaobra diri sa dalanon ng syudad sa Iloilo at kaya nga itong LTO nag-take action man sa inyo. Pero ang muwa nga makunik kita ni no, sa ilaman nga system so that nga kung hindi diri kabayad sa city dito sa LTO hambalon nga di balikanay sa city because you have to settle sa mga traffic violation nga na-commit na wala ma-settle. Si ICT-TMO Head Retired Police Colonel Alberico Garmanzos and amo na ginapahayag ni ring nga ti kumabuligan bala diri Bombo Champion nga makukuha sila sang mga high-end man or mga mas specialized na computer para mas makastart and na sila sang encode sa mga data para ma-identify na diri no ang mga naga-violate kag once man abi nga magtuga sang mga violations liwat diri ma-monitor na nila kag mahatagan sa nagakaigo gid nga penalidad ang ining mga nagabiolar sa dalangon Bombo Champ. Ako pabor man ko sina Bombo Krill particularmente ining pag-deputize sang mga traffic enforcer naton diri sa syudad sang Land Transportation Office no kag ining pagbutang sa system sang mga nag-commit sang penalty kay dira mo na matrace mo kung ini bala siya first time offender, second time or makapila na ka beses sini nga do liwat-liwat na lang way nagapanuto so mas mabugat sini iyang mga penalidad ang iya sini nga pagapatumbangon sigurado gid ako nga sarang gid madisiplina sang Iloilo City Traffic and Transportation Management Office and of course sabahin karon niya sang Land Transportation Office kay sandig sa aton sini nga mga eksperyensya kadamo sa mga traffic signs bala diri sa bahin sa syudad sa Iloilo of course ti inline ina sa mga city ordinance or city regulation ordinance nga ginapatuman man naton diri sa ngalan sang trapiko kadamo man sang mga driver nga wala nagasunod no ti hindi man malipod sa ibalo sa mga kabumbo naton nga kun kaisa ang traffic enforcer no daw may ara man sang pagpang-alang-alang sa pagdakop sini sa ila no may ara nga ti nagadakop gid but hindi ma-monitor kung bala ini first time offender or makapila na ka beses niya nga ginahimo nga same violation. So akon pabor ako sina diri sa kasubong siniya nga lihok sa bahin iya sa nga pagdisiplina sa mga driver no pabor gid ako sina diri para nga ti kung disiplinado mga driver isa man ina sa dako nga bagay kag makatugas ang dako man nga impact sa paghagan-hagan sa pagpugok sa dalagan sa trapiko diri sa bahin sa syudad sa Iloilo, Bombo Krill. Yes, Bombo Champ no kay base bala ang iban diri nga mga violators no nagapakuno-kuno lang at base first offense pa lang nila iti ising wala kumbaga sang organisado pa diri nga mga data no or record ang aton nga ICT-TMO so muna nga ginaobrahan na sang lihok sa buong sang ini nga opisina
kag para man nga malikawan na ino kag di na madugangan diri ang mga nagabayular kay as mention ng ibang champ no mga signs gani diri sa dalanon kis wala na ginasunod sang ining mga drivers. Makita naton nga no loading and unloading area, but then makita naton diri ang mga modernized jeep, mga jeepney nagapapundo man no or nagakuha man diri sang pasahero. So sa mga simple lang tani kuno diri nga mga signs sa atong nadala noon dapat sundon man kiti para man ini sa kaayo ka para hindi magatama ka traffic no adiri sa may syudad sang Iloilo Bamuchang. All right. Mga balita na tipong gikan sa Patrol ini si Bamba kay Pansalit Miliasa and from Radio Philippines. Yan number 1 na most trusted source of news information basta Radyo Bombo. Salamat gid na Bombo Krill Miliasa sa imo sini. Salamat gid na Bombo Krill Miliasa sa imo sini iyang follow-up pa report. Pagbalik naton na banwa istoryahan ta na duga nga sa aton sini nga pagpangalagad matapos kilamang pila ka importante nga mga pahanumdum. Oras 47 minutos nakaligad sa tak ng alauna. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for May 3 to 9, 2026. Total Musical Entertainment ang nagahulat sa inyo sa sining weekend. Bangod ang Val Trouble Band ang magahatag sa inyo sa ilang wide selection of songs sa concert at the Plaza. Blasting of alas 6 ang gabi sa Mayo 9, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Mayo 10, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, pangayoon naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod nga malampuwasan ang internal kag external problems ang aton pungsod. Also on May 10, Sunday, celebrate Mother's Day sa Plazuela de Iloilo. Kaupod si Mr. Totong Villaruz kagang iya nga banda sa concert at the Plaza Mother's Day Edition 2026. Mangininyo, umpisa alas 6 ng gabi. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2026. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Kabombo, yari ang pwede mo himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya. Kabombo nga motorista, paano ka bala mag-apply sang preno o kon brake kung nagamaneho? Likawan ang golpyada nga pag-accelerate kag pagpreno. Ang golpyada nga pag-accelerate kag pagpreno, ang sara nga makakonsumo sang gatong tub-tub 3,700 pesos kada bulan. Samtang, makakinot ka naman sang tub-tub 200 litros sang gatong kada bulan sa imo salakyan kung matawhay ang dalagan sang trapiko. Gani kung ikaw magmaneho, smooth and easy lang kabombo.
Dako bala permi ang imo balayran sa kuryente bisan abi mo. Malaka man lang ka. Philippine Standard Time, 51 minutos na nakaligad sa takna nga launa. Balikan nato na itong plano sa pagpasangkad sa sistema sa Iloilo Traffic and Transportation Management Office. No, hindi lamang iniiya para sa mga public utility jeepneys, no? Para man inibanwa sa pangkabilugan, no? Para sa mga pribado sini nga salakyan ang mayara man sa mga salawayon. Oh, kay ti kita mo na gid nga may signage nga no parking, no left turn, no right turn, pero kay kumo wala sang nagabantay, wala sang traffic enforcer, no? Ti ginadisregard nimo inang partikular nga traffic sign nga kabahin sang regulation ordinance, traffic regulation ordinance. Sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo. No? Lakip man sila direti. Before nga pasanyugon ang sistema, dapat ang Iloilo City Traffic and Transportation Management Office, no? Ilaman sining kumplituhon kag ilaman sining pasiguraduhon nga mayara sang mga nagakaigo sini nga mga pavement markings kung nagakapanas na dira papintahan sa nga bag-o inang visible bala sa tagsa siniya ka driver, no? Para nga why na sang nga damo pa sini nga questionanay or kung ano man iya nga sahi sang halinan pa sang pagbinaisay sa tunga sang dalan bangod nga nagaprotesta, no? Dugang pagid ang pagpaandar sang tanan sini nga mga traffic lights. No, kay may pila pa ka mga traffic lights nga nanotisyaran kita nga wala sa gyapon tubtob sa sinimatinion nagaandar, no? So nagaka-confuse, nagatalang-talang ang aton siniya nga mga driver kung ano ang ila sini nga basihan, no? Sa aton sini nga mga kauturan. Ti babasi sila bala sa kung anong sinyas dira sa traffic enforcer or ang ila sini nga basihan amo iya ang traffic lights sa aton sini nga mga kasimanwa, no? So kung sa partikular nga dalan kung mayara sa traffic light pasiguraduhon nga naga-function ini pavement markings visible, no? Kag mga traffic signages visible para nga maglapot sa punto nga mayara sang may i-reprimand or i-flag down agod nga pathagan sang violation nga iya sini iya na commit, no? Mangin na mathag isa pag ina banwa, no? Ang pagpainsyende sa mga driver, no? Sang ila sini na commit nga violation. Para nga ti klaro kita bala sa aton sini nga mga kasimanwa kag hindi na mag-engage as much as possible, hindi na mag-engage ang aton sini nga mga traffic enforcer, no? Sa pagbaisay sa aton sini nga mga kuturan. Okay, makita man naton nga daw halos kada semana si Sir Garbanzos ang naga-file sa mga nagakaigo sini iyang complaint, no? Batok iya sa mga traffic violators nga daw nagapawala lamang. Kay abi nila daw bahaw-bahaw malang Iloilo City Traffic and Transportation Management Office, pero ginapamatud-an ini sang head sang ICTTMO nga hindi niya bahaw-bahaw kag pananglitan nga nagkakomiter ikaw, naglapas ikaw sang traffic ordinance kag imo sini iya nga pabayan ti laban-laban magapangatubang kagid sang mga nagakaigo sini nga panumbungon. So as much as possible hindi na mag-engage ang aton sini nga mga traffic enforcer sa pagbinaisay, no? Siguro mas labing maayo nga ti pag-flag down, eksplikar kung ano ang iya na commit nga violation, no? Bisan na hindi mo na gani pagsukton sa nga iya sini nga driver's license, kung makuha mo lang ang details sa iya sini nga salakyan, idako na ina nga bagay sa aton sini nga mga kuturan, no? Kag kung mangin systematic naman kag malakip iya ang
mga record sabi sa Iloilo City Traffic and Transportation Management Office, no? Naka-connect abi sa bahin sa Land Transportation Office, so mas labing mayo, no? Kay kung may mga violation, ikaw dira isa sa mga maka-obligar sa mga driver nga ti do ginapawalaan lang ang ila sining mga na-commit nga violation. Amo ang butang sa mga ano nga ning term sina dira Engineer John Dave. Inang may ginapa-alarm nila, no? Amo nang term gali. Kay for example, naka-commit ka sa violation abi tapos ginpalagyuhan mo. So kung nakuha ang plate number sinini mo, pampubliko kung di pampubliko kung pribado ka man sini nga salakyan, usually ginapasa gilayon ina sa Iloilo City Traffic and Transportation Management Office o kung sa Land Transportation Office man, no? Tapos ma-alarm na ang imo sini iyang particular nga plate number. So the moment nga may transaksyon ikaw sa Land Transportation Office, no? Just like sa pag-renew sa imo siniyang kara registration, no? Sa aton sini nga mga kabombo, so hindi mo ya matigayon nga makumplito ang proseso sa pagparehistro sa imo sa nagsalakyan kung naka-alarm ang imo siniyang plaka or may mga pending ikaw nga dapat isettle, bangon man nga nakakumiter ikaw sang violation. So isa man sa labing maayo siniyang pagdisiplina sa mga driver, no? Sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo. Ang nanotisyaran pagid sini naton banwa, magluwas sa diversion road sa distrito iya sa Mandurriao, ang gindugang as traffic discipline zone diri ang whole stretch sa Molyelone blaw. Sa aton sini nga mga kabumbo kay nasiplatan naton dira nga may nakabutang nga this is a traffic discipline zone. So mayo man ina banwa nga ginapadamo naton ang mga mayor nga dalan nga ginakabig naton as sa traffic discipline zone sa aton sini nga mga kauturan. Kay ti kung lang taon naton, kung sa tuntuon lang, hindi man niya obligasyon isang gobyerno naton nga patarungon ang tagsa sini ka mga driver mo. Ang ila siniya is to manage the flow of traffic. Pero ang pagkaresponsable, ang pagkatarong sa isa ka driver, ang nagakadapat na ya, individual responsibility ina. Responsibilidad mo ina bilang isa iya ka driver's license holder nga dapat mangin na responsable kag disiplinado ka nga magmaniho sa imo sini nga salakyan. Tibangon nga na planuhan ini nalakip sa plano sa Iloilo City Traffic and Transportation Management Office kag pananglitan matigayon maayo gid ini, no, nga development karon in terms sa aton siniya nga pag-management sa trapiko diri sa syudad sa Iloilo. Ang iban sini nga mga balita kag impormasyon siguro itugyan naton sa iban sini News and Public Affairs Program sang Bombo Radyo Iloilo. Standby na kamo sa kahapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Ini naman si Bombo Chama Blanco gabilin sa imo sang manenay nga hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Oras, 1 minuto, nakaligad sa tak ng 2:00. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for May 3 to 9, 2026. Total musical entertainment ang nagahulat sa inyo sa sining weekend. Bangod ang Val Trouble Band ang magahatag sa inyo sa ilang wide selection of songs sa concert at the Plaza. Blasting of alas 6 ang gabi sa Mayo 9, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Mayo 10, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, pangayoon naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod nga malampuwasan ang internal kag external problems ang aton pungsod.
Also on May 10, Sunday, celebrate Mother's Day sa Plazuela de Iloilo. Kaupod si Mr. Totong Villaruz, kagangiya nga banda sa concert at the Plaza, Mother's Day Edison 2026. Mangininyo, umpisa alas 6 ng gabi. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2026. Mas na namian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gawa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Sini nga panahon sang tag-ilinit, delikado ang sunog ilabi na sa sulod sang panimalay. Gani safety first ka bombo, ilabi na kung ikaw ang nagaluto sa kusina. Siguraduha nga nahamtang sa mabugnaw kag well-ventilated area ang LPG tank kag indi masilakan direkta sang adlaw. Ang sobra nga init makapataas ang pressure sa sulod sang tangke nga mahimo magresulta sa aksidente. Tsekyaron ini kung may tagas kag ipalayo sa kalayo. Magamit sang electronic power strips o kon extension sang linya sang kuryente paanda mga outlet sa imo balay o opisina. Ang electronic power strips nga ginatawag man surge protectors sarang pa makaproteher sa mga sensitibo nga electronic devices sa mga voltage spikes. Makabulig man ini sa pagkinot sang kuryente bangod ang paggamit sang extension ang makabuhin sang phantom loads. Sigurohon man nga naka-off o naka-unplug ang extension kung wala na ini ginagamit. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kon pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masamig ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Kung mahimo pa lang i-upgrade ang ginagamit mo nga bumbilya sa LED lights. Nagadamo na sa karon ang mga panimalay nga nagagamit sang LED lights bangod magluwas nga matahom ini tulukon. Kag mas barato, mas makinot man ini sa konsumo sang kuryente kaysa sa mga halogen bulbs.
Ang LED bulbs sa 25 times nga mas nagalawig kaysa incandescent bulbs kag 80% pa ini nga mas makinot sa enerhiya. Kung nagabiyahe, dalang salakyan, planuhi ang ruta, kag tingbo ng mga malipot nga ruta, kag isahon na lang, agod makakinot sa gatong. I-schedule ang biyahe nga off-peak hours para ma-minimize ang inoras sang idling sa traffic. I-practice ang carpooling kung mahimo pa lang para mabuhinan ang numero sa mga salakyan sa dalanon. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa amo nga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutoon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Kabombo, yari ang pwede mo himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya. Nagagamit ka man bala sang water dispenser sa imo balay o kun opisina? Ini nga kagamitan ang isa sa mga appliances nga mahakog magkonsumo sang kuryente. Ang paggamit sang dispenser nga may capacity nga 630 watts ang mahingo makadugang sang tubtub sa 600 pesos sa imo electric bill. Gani para makakinot sang kuryente, ipasiguro gid nga ma-unplug ang water dispenser sa imo balay o kun sa opisina kung wala na ini ginagamit. Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Hindi pagpunoon ang refrigerator. Kung sobra ang unod sang fridge, mabudlayan ini nga mapabilin ang tugnaw, nagahinay ang airflow kag mas madamo nga kuryente ang kinahanglan. Ipabilin nga matawhay ang unod kag painon ang mainit nga pagkaon. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Bas! Paradyo! Bombo! Maayong hapon sa inyong tanan, mga pinalangganan natin ng mga kabombo. Welcome again, diri sa kahapon lamang program. It's 10 minutes after 2 o'clock. I just hope by this time, halos tanan sa inyo busog na. And kung ang iba nag-skip sang lunch, that is because medyo busy pa, pero there is something to eat. Kabaya mo na, no? Ang sitwasyon dira. Anyway, I'm also happy it's not that very hot sa Sagwa. Kati I heard may looming nga managsunod nga bagyo. So let's hope nga everyone is still safe. Pero daw ka blessing man, no? At least mabasa-basa kita diri sang ulan. Hindi lang pagtuduhon gid ang magasulod nga bagyo. If magasulod gid man. This is Tita Regine. Welcome sa Tuesday edition sang kahapon lamang program, reminding each and every one of you, every son, every daughter, every child, everyone nga may ginalantaw, ginatulok, ginapalangga, may ara nga iloy sa ilakilid or hindi man sa ilaluyo or base ato sa malayo nga lugar.
hindi man by blood, but may ginakalbig nga iloy. This is the chance you have nga ma-express ang inyong pagpalangga sa inyo pinalangga nga mga iloy as we celebrate Mother's Day on May 10, that's a Sunday. We are going to give tribute sa aton nga mga iloy. So, you send your stories, whatever it is, ang mga mensahe, ang luyag ninyo ipalabot sa inyo nga mga pinalangga nga mga mothers, pwede gid na nga mapadala diri sa kahapon lamang program para nga mabatian Manila ang luyag ninyo nga ihambal nga mapagpasalamat kag words of love para sa ila. Paki-email ang inyong mga stories about your mothers sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. Kaupin din nyo si Tita Regine para sa niya hapon and ari na ang ato niyang bahanon for everyone. This is from Kenneth Semilia. Sige na, Prinsesa. Good afternoon and welcome sa KLP. Pag pinagmamasdan ang iyong kagandahan, tuwang nararamdaman di mapantayan. Sa daming naliligaw sa'yo, kung siyang napili mo, sadyang pinagpalang magkaroon ng tulad mo. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit pa sa sapat. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko. Katulad na ginagawa mo, hindi na dapat pang mangamba. Puso ko ay nabihag mo na, walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. Ano bang hahanapin pa? Complete package ka na. Hindi lang puro ganda, may talino pa. Ang puso mong mamahali, hindi babasagi. Pag-ibig mong nagniningning sa aking piling. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit pa sa sapat. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko. Katulad na ginagawa mo, hindi na dapat pang mangamba. Puso ko ay nabihag mo na, walang ibang mahal kundi ikaw, aking prinsesa. Kung isa-isahin ang maganda sa'yo, baka di naman tapos ang kanta na to. Sa ganda mo pa lang, marami na akong nasulat. Huwag na yung iba, baka kasi sila magulang. Sa bawat tingin, maganda. Pumupuso ang mata pag nakikita ka. Para kang bulaklak na bawal kong pitasin. Parang ang ulam na bawal kong pampakin. Di ako marunong mag-rap, pero para sa'yo ako'y magpapanggap. Di kayang mag-double time o kaya mag-triple time. Sa'yo lang buong time, sa iba wala na. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko. Katulad na ginagawa mo, hindi na dapat pang mangamba. Puso ko ay nabihag mo na, walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. O aking prinsesa. O aking prinsesa. O aking prinsesa.
Kenneth Similia, sige na prinsesa, sa totoo lang, hindi kita prinsesa, no? Gani magbanat kita ng buto. 16 minutes after 2 o'clock, and sa sininga hapon, may aras na binalaybay, ngaluyag sa atin i-share ni Dr. Jerry Daclo de Biona, nagasiling Dear Tita Regine. Sa sinitiyon sa mga mamumugon, palihog ako basa sining akon kahapon, mamumugon or mamugon sa Kapitolyo sa Martes, Mayo 5 sa imong KLP. By the way, panamyaw sa imong tagpalamati kag mga tumalanaw. Madamo gid nga salamat sa gihapon, Dr. Jerry Daclo Biona. Kagari na ang tigulo, mamugon sa Kapitolyo. Una nga nakasulod ako sadto, dako nga edipisyo sang Kapitolyo. 1978, sang lamang bumulutho ako. Nagsugod na akon kabuhi didto. Nakakita sang kahigayunan nga tani akon pala nga buhian. Naglibod, baligya sa mga uga, banwa na tawhan ko nga estansya. Nagtanay sa mga empleyado, mga opisina sa Kapitolyo. Si Anhing Rudy, upod ko gangisi. Iban kung magbakal, puro arte. Madamo man ako sa nakilala, mautang, bayran sa dason simana. May palipat-lipat kung balikan, may ara ko no, ila na nabayaran. Gingamit sa piniliay ni Anay Governor Sim Grino sang 1988, nangin mamumugon sa Kapitolyo. Hepe sang Community Affairs Section, nga akong gintukod, isa ka division. Sa Kapitolyo, nagdihon panibag-o pagdumala, subong mga aktibidades kag programa. Pagligad 7 ka tuig, kinhatagan, testimonial sang Iloilo nga kaadlawan. The most outstanding employee sang 1995, solo lamang nga awardee. 31 na kaanyos hasta subong ginuyatan, nagretiro, wala pagid masundan. Presidente sa mga mamumugon sadto, napulo kag 2 ka tuig sa 4 ka termino, kag 4 pa ka tuig, halandumon mga mamumugon, Employees Day, Christmas Party, kada hiwaton. 16 ka tuig, overall chair sa mga committees, halin sa misa, pamahaw, fun run, puitis, ball games, bowling, relay kag dashes, dakpanay manok, baboy, hasta muses. Kada simana sang Iloilo sadto, gindihon, may ara nga adlaw sa mga mamumugon. Adlaw sa mga kooperatiba, kag adlaw sa kalamidad panghanda, ginapunduhan gid sang probinsya. Provincial Cooperatives Office ginbuksan ni Governor Arthur Defensor Jr. Ginpahamtang, ikaduha nga opisyal sang talatapan, hasta nga nangin hepe naman. Ang kabuhi ko sadto sa Kapitolyo, dito nagatulog, kag halos puyo ako. Bisan kapre dira sa isa ka opisina nangin abyan, kag siya kilala na. Wala man gid ako nakakita na simhutan. Sus, kakatuyom pag-akaanghit pa man. Subong man, dili makita nga tinuga bisan sa bag-o sa panalgan ikaduha. Sang tuig 2010, gintukod akong ginhanda, talatapan nga kalamidad tagdumala, ginpakig-away sa matuod-tuod, namuno sa PDRRM office nga natukod. Sa may kalamidad o kung bagyo nga tion, mahamuok tulog laban mga mamumugon, batas pulaw, baha, tunog kag ulan, patigayon bulig sa gaantos na apektuhan. Gintukod Emergency Responders of Iloilo o kung EROY sa ngalan sang bata sadto. Si Scout Roy nagluwas ang 7 ka tawo sa isa ka trahedya sa estansya didto. Pakahuya,
ginatulon sang iban pasipala, matigayon lang programa sa mga biktima. Labi na yadto ang mga balay na gubaan o kon kalaanod kaghalitan palangabuhian. Tapos labay ni Yolanda nga super typhoon, 40 adlaw gabi solo nagdihon. Programa sang probinsya, rehabilitasyon, napaaprubahan dangat sa 37 bilyones pesos. 35 katuig nga serbisyo. Salamat, masakit sa lawas, wala gid ako. Wala gid nag-agom sa vacation leave, bisan sang sick leave o kon forced leave. Madamo man sadto sa naghikaw. Kuno, ila alam kag abilidad labaw. Akon ginhangkat tanan sila, hinimuan, itudlo kag ipakita nila. Akon ginahulat ang may hinimuan man, tupong sa siningkubos o kon labawan. Sang serbisyo sa mga Ilonggo ikaayad, labi na ang mga biktima sang kalamidad. Sa alibutod sang kubos ko nga tagipusuon, madamo nga salamat nag-unong sa akon. Dabinagid kay Governor Arthur Defensor Sr. na 10 kag 8 katuig sa iya nagserbisyo. Sa ila paghatag kag kahigayunan, ako makaalagad mga pumuluyo sang Iloilo. Sa 3 kadekada kag 5 ko nga pamugon, dako ang dungog kag bugal makapulong, si Dr. Jerry Daclod Abiuna ako, anay mamumugon sa Kapitolyo. Madamo gid nga salamat sa imong balay diri nga binalaybay Dr. Jerry Daclod Biona nga anay isa man ka mamumugon dira sa Kapitolyo. 23 minutos makaligad ang takna nga alas 2. Mga kabombo, good afternoon once again. Nagapamati ka mo sa kahapon lamang program kaupo ninyo si Tita Regine. And once again, my invitation to those nga may mga luyag nga ipabutyag, mensahe, ipalabuot, mga pagpalangga sa ilang mga iloy, you can email your stories sa bombo_iloilo@bomboradio.info para nga mabasa naton before ang Mother's Day or maybe even after Mother's Day. Kaya ang month of May is still the month of the mothers. Magapadayon kita sa pagdulong sa inyo sa mga more interesting stories diri sa Kahapon Lamang program sa pagbalik sa Kahapon Lamang program kaupo ninyo si Tita Regine. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot sang tubig. Kung naanad kita nga kanagamit naton sang baso o kon pinggan ginahugasan gidayon naton agud hindi na magtiner sa lababo, mas maayo nga manumdum kita liwat bangod tuman kadamo nga tubig ang ginagamit mo para diri. Sa baylo nga hugasan gidayon, mahimo mo ana ibutang sa isa ka labador nga may tubig agud pahuluman ang mga ini kag tingubo na lang ang paghugas agud makakinot ka sa tubig. Praktikal ini kon ara ka man lang sa inyo balay kag kon ikaw ang nagapangabuhi nga wala sang upod. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Tanan kita mayara sa bulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Yari ang isa ka praktikal nga pamaagi agud makakinot sa paggamit sang tubig. Pag-usar liwat sang tubig. Kolektahon ng tubig nga gingamit sa pagpanglaba o kung ng tubig nga nagatulo gikan sa aircon. Pwede mo ina magamit sa pagpanglimpyo sa salog, pagflash o kung pagbunyag sang tanom. Ang tubig nga abi mo wala na pulos, pwede payagali nga makabulig sa imong palibot. Limitahan
Ganahan ang pag-charge sang devices. Hindi pagpabayaan nga naka-plug ang phone, laptop o kung tablet kung puno na ang battery. Patyod, Balik kita diri sa KLP, alas 2:26 sa atong oras. Hello, Nonoy Abet. Salamat gid for watching. Te, may story ka Manoy para kay mama mo. Sulat lang. Here's your next story para sa inyo. This is from Senior Citizen of 3rd District. My dear Tita Regine. Good afternoon, mga KLP lovers. This is Senior Citizen of 3rd District. Masyado kainit ang panahon. Reminders lang sa tanan, kung hindi man lang importante ang inyong alakad, better pahimunong na lang sa inyo balay. Halong gid sa inyo pagdigamo, see to it nga nasabwan ang baga antes bayaan ang dapog. Amo ini akon intro kay kadamo na gid sa mga cases ang sunog. Maging vigilant gid o kung maging mabinantayon gid kita sa tanan nga tion. Maayo pa gani kuno ang makawatan ikaw sang sama sunugan. Kay kung sunog, everything wala gid bilin, kundi malason, hasta kabuhi madula pa. Samtang nga nagapamati ako sa sulat ni NB sang Iloilo Province, nakarelate duman ako, Tita Regine. About bala sang gin-share niya about kay Mayak, Tita Reg? About may swerte pa si Mayak kag nakalikaw gid sa mga tawo nga hindi maayo. Ako ni experience part ni man sa kwarta. In love pa ako sadto, Tita Reg, kun ako lang ay waay man ako sang kwarta. O galing sang kamidugid ni Neni, ginhambalan niya ako nga mapautang sang kwarta sa mga upod namon sa trabaho. Kun ako lang, daw hesitant kid ako kay nahadlok taken, Tita Reg. Hindi maayo para sa akon ang magpautang kag pasakaan ang kwarta. Ti, kay plano or dala man nina sa plano namon nga kung may pondo na kami, mapakasal na dayon. Ti kun ikaw, Tita Reg, hindi ka pa nga tagaan ka kapital para makanegosyo kag instant agad. Ginhatag niya sa akon iya ATM para maka-withdraw ako. Kay lapit pa sang una ang isa ka bank sa ginaobrahan namon, kag kun gabi damo man da nagabaligya sa gwa sang gate, gabi ako nag-withdraw. Sang una, may small room pa ina ang ATM machine, kag nagsulod ako. Wala man tawo pagsulod ko. Siguro, guided gid man ako sang Holy Spirit, kay kada sulod ko sang ATM, why gitana sang may nagagwa nga cash. Katatlo ko gid isulod, kag mag-transaction, why gid sang may gagwa nga kwarta. Naisip ko, basi kung sigihon ko, basi hindi doon magwa ang ATM card ko. So nagwa do lang ako sa small room sang ATM machine. Abaw, Tita Reg, nakibot gid ako. May 3 ka tawo gabantay sa puwerta sang ATM machine. Gulpi lang, nagsaka ang kakulba ko. Grabe ang kubak-kubas ang dughan ko. Hambal ko sa ila. Wala gid ako sa may na-withdraw. Nakita man nila siguro nga wala gid sang may nagagwa nga cash every time mag-withdraw ako. Tani, 10K akon withdrawhon. Initial para sa business ko. Maayo gid, kay gin-save mo gid ako, Lord. Nanugid ako kay Neni. Sila niya balaan mo gid gabi, kag ikaw lang isa, ma-withdraw ka? Di mo gid to nga experience ko about money, nga hindi ko gid malipatan. Mayupod man kami nga nag-work man sa hospital. Nagpila man sa ATM machine sa Haro. 3 na lang sila ang nabilin. Natapos na ang pag-withdraw sang babae, tapos ang tawo naman dapat ang sunod. Ginhambalan siya sang tawo, Miss, ikaw lang una. Sabat niya, ikaw nang una dyan. Tapos kintulok niya man lang sa mata si Grace, kag wala na makabalibad.
Siling sang tawo. Isulod na imo ATM, tapos enter imo PIN number, kag mag-withdraw sang 5,000. Amo man nga obey ni Grace sang dikta sa iya sang tawo. Sang makuha na ang kwarta, naurungan lang si Grace katindog sa ATM machine. Igo na marasmasan, ato na, malayo na ang tawo. Nagsakay na lang siya pauli sa 3rd District. Pagabot, nagpanugid kay nanay. Hambal ni nanay, maayo lang to, kiti kwarta lang ang ginkuha sang tawo. Kung ginhagad niya abi ikaw nga magupod sa iya, kag kung ano pa himuon sa imo. Lesson learned gid, hambal ni Grace. Ka mga tunto gid sa mga tawo, pareho sina. Damo ang mga manugpanunto kag mga scammers. Extra halong lang kita kag ihalad naton aton mga activities sa Ginoo. I-guide gid kita permi. Ako, ang ginahimo ko antes magalin sa balay, may mga meditations gid ako kag prayers. Lord, tagahi man ako sa maayo nga decision making. Ang pagbuot mo lang amo matuman. Tapos pagsakay sa jeep, halin sa 3rd District going to Santa Maria, naga-rosary ako. So, 4 gid na ka rosary ang matapos ko kag makaabot sa school. May ma-feel gid ako nga reward halin kay Lord. Una ko nga na-feel gid sa klase namon, may ginpa-draw ang amon teacher sa amon about ato sang Easter egg. Kay bago lang tapos Easter Sunday. So pag Saturday, amo to amon topic. Gitagaan kami sang cut a bond paper. Oval ang cutting kay itlog or shape sang egg. Instruction sa amon, mag-draw ka mo sa inyong story like sa example. Ang naka-draw is seed pa lang. Tapos ang magtubo na, may mga dahon. Until such time nga maging dako na siya nga tree. Kag ako, every time may exam kami or mga activities, nagapost kita ko anay sina Tita Reg, kag may mag-say a little prayer. Gamay lang ina nga prayer, pero ara gid ina, gina-acknowledge nakon ang presence sang Ginoo. I say a simple prayer, Ginoo, ipadala man sa akon ang imo Espiritu Santo. Amo na, Tita Reg, nag-draw ako kay amo ina ang nagsulod sa akon kay isipan nga iga-draw. Nag-drawing ako sang stem sang isa ka kahoy, ginbutangan sang dahon, kag mag-draw sang duha ka kukun nga nagaangot sa stem. Ang isa close, kag ang isa naka-open na. Then, nag-draw ako sa isa ka maanyag nga alibangbang o kon butterfly. Ang sample sang gin-draw ko, tingin pasa namon, then ginpadukot sa whiteboard, Tita Reg. Habang ni teacher, mapili kita sang 5 kabilog nga inyo gin-draw nga best. Si ma'am primero ang nagpili, kaya ang napili niya amo ang drawing nga may candle. Tapos, gin-explain sang tag-draw. Tapos, siya naman ang nagpili. Kagang ika-3rd nga napilian, ako na. So, ipakadto ako sa front, kagin pa-explain ang akong gin-drawing ako kun. Amo ni akong intro, Tita Reg. Good afternoon, everyone. Ang gin-draw ko, amo ang duha ka kukun, ang isa close pa, kag ang isa open. May mga drought kung kaisa sa aton kabuhi, kag gina pareho sang ulod sa sulod sang kukun. Madulom ang palibot, hindi masyado makahulag. Apang sa makagwa na, makita na niya ang kasanag. Kag nangin isa siya, kamatahong nga butterfly. Amo manina sa aton kabuhi nga may mga struggles, may mga challenges sa aton kabuhi. Maging persevering lang kita, kag hindi magdula sang paglaom. Maabot gid ang kasanag sa aton, basta maging mapinangamuyuon lang kita. Amo ina, Tita Reg, para sa akon. Ang sabat sa akon pangamuyo, nga 91 kami kabilog, kag napilian gid ang akon drawing, suno sa ginadikta sang akon niya panghuna-huna. Nga ginaguide gid ako sang Holy Spirit. Nalipay gid ako, Tita Reg. Isa pa gid ka experience sa amon presentation sa amon klase.
Bale, ang himuon sang katagrupo, magpili sa isa ka mag-demo sa amon nga klase. Do aktual na bala Tita Reg, nga nagatudlo na kami sa mga students namon, kagang mga members ng amon nga group, amo ang ma-act ng mga students. So, gintagaan na kami sang topic about prayer. May classmate kami, nga permi gidi na nag-participate kag mag-recite. Siling ko, Ma'am, ikaw lang ang mademo para sa aton grupo, kay very confident kita ko sa imo mag-reporting. We were 8 groups. Siya man gani ang nagsuggest nga ang Our Father lang a prayer amon i-discuss. Hindi siya mag-demo, Tita Reg, kaya waay pa siya kaagi katikist ko, no? Sino-sinyo ang nakaagi na tudlo? Siling ko, ako ma'am. Siling sa members ng amon group, ikaw na lang, sir, kaya mo na. Hesitant ako, Tita Reg, kaya syempre para sa akon, do international kami nga mag-classmates. Kung sa amon parokya, bisan ano lang ang pabuhat sa akon, okay gid. Pero, hambal nila, ikaw na lang sir, kay kaya mo na. Do nahamot man ako. Group 1, ready na kamo? Oo ma'am, ay kasadya gid. Bisan hindi ready Pero nag-pause gid ako anay, kag mangayo guidance sang Holy Spirit. Lord, ipadala man sa ako ng Espiritu Santo para mag-guide gid ako. Ginuyatan na sang duha ko kaupod sa group ang visual aid nga ginhimo namon nga topic. 1, 2, 3, action. Good afternoon, children. I am your religion teacher. I am Sir Senior Citizen. Before we start our class, will you please stand? Sign of the cross. Our topic this afternoon is about prayer. Sino sa inyo ang nag-pray? Okay, very good. Kung mag-pray kita class, ano ang ginahimo naton? Una, antes mag-pray. Sir, yes Wilma, nagapanguros. Very good. Kung nagapanguros kita, dapat hindi kita mag-sign language. Dapat ihambal ginaton ang sangalan sang Amay, sang Anak, kag Diyos ng Espiritu Santo. Clear sa inyo? Yes, sir. Okay. So ano pagid ang nahibalaon ninyo ng mga basic prayer naton? Yes, Isabel? Ang Amay namon, sir. Very good. Kung nagapangamuyo kita, nagapakigsugilanon kita sa mahal nga Diyos. Sino sa inyo ang nagasimba? Kung nagasimba kamo, ano ang inyo ginahimo? Nagapray kami, sir. Very good. Para sa inyong assignment, magdala ka mo sang picture ni Mama Mary. Okay? Gamay lang at time ang ginhatag sa amon Tita Reg. Nakasurvive man ako. After sang demo, may mga naghambal about sa ila observation sa amon. So far, so good. Gid ko no, kanami daw sang amon tagsa-tagsa ka presentation. Iba-iba kami topic like baptism, confirmation, Holy Trinity, forgiveness, reconciliation, confession, anointing of the sick, kag ang amon prayers. Medyo malawig na ini, Tita Regine. Ihulog ko naman ini buwas. So, thank you so much for reading my long letter. Nagapamati lang ako sa story ni multiple stroke survivor. Nagasakit gid ang dughan ko. Naluoy gid ako mag-isip during that time nga ginakastigo siya sang iya amay. May story man ako tani nga relates sa night clubbing. Pero basi next letter na lang, kay 11:17 na sa kagabihon doon. Kag may klase pa ako buwas. Medyo natuyo na ako, manami kun enough ang sleep ko, kay kanami isang concentration ko magpamati sa amon nga teacher. Topic namon in Cycle B is about prayer and sacrament. Kabay pa matapos ko gid ang tanan nga cycle sang study nga ini, may C kag D pa. Kay ang D ma-end sa July 4. Sige Tita Reg, nagareklamo na ang kamot ko kag mata, nakapoy na. Kabay nga nag-enjoy gid ko no pamati isang lain-lain nga topic nga akong gina-share kamutanan. So kamo man dira ginaagda ko gid nga mag-share man sa inyo nga stories diri sa KLP. Kind regards to Lolo Dencio, Lola Amparing, student mom, multiple stroke survivor, kag sa tanan-tanan nga mga KLP lovers. This is Senior Citizen of 3rd District. God bless us all.
Well, salamat for sharing, senior citizen. I just hope nga hindi bawal sa inyo dira ini mga ginapang share mo nga mabatian sa iban sa kahanginan. But anyway, salamat gid. Maybe you were just too inspired nga i-share sa amon diri ang imong mga beautiful experiences samtang nag-eskwela ikaw. Para nga ma-further pagid nga madugangan ang imong knowledge in preparation sa imong services nga luyag nga himuon para sa aton nga Ginoo bilang isa ka katikista. Salamat sa liwat and continue to concentrate ang imong pag-study sa sining mga tinion kagabay nga matapos mo gid until cycle D. 2:42 ang aton nga oras, magapanabalik ang KLP pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot sang tubig. Sa pagtimpla sang kape, magamit lang sang tubig nga sarang maubuson. Sa masami, hindi man naton maubos ang ginatimpla. Kag kung mabugnaw na ang kape, ginaula na lang naton. Hindi lang kape ang imo ginauyangan, kundi tubig. Gani, mas maayo ang husto lang nga amount nga maubos mo ang imo nga timplahon nga manamit nga kape. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Balik kita diri sa kahapon lamang program, basahon naton one letter from the many letters that she has for us. Lola ang paring story para sa aton sa sining nga hapon, Dear Tita Regine. Kahit medyo malabo ang paningin ko ngayon, pero nais kong sumulat dahil sa sobrang galak o kasiyahan na aking nadaanan noong 97th birthday ko. Salamat sa ating mahal na may kapal na kanyang sinagot at binigyan ako ng sobrang kasiyahan at mabuting kalusugan. Tita Permela, ako nga nag-iisahan nun sa balay, gani higda-higda lang, tapos silent prayer. So, mahambal ko lang tita, nga halin sad to, no, tubdub subong, ining ika-97 nga kaadlawan ko, amugid dya, ang pinakamasadya, successful, kag hindi gini makakas sa akon nga kaisipan, sa akon nga tagipusuon. Pag lalakat na sang mga bisita, madamo pagid dya, ang iban nga mga friends, kag mga kamag-anak nga nag-abot. Tub-tub mag-aga, madamo pa sa mga pagkaon ang nabilin, kag may mga gifts pa. Ang mga friends ko sadto, nga wala naka-attend, sa subong nagkadto sila. Gani nga nasadyahan gid ako. Tita, kung i-compare ko sa mga nagliligad nga mga celebrations, ang mahambal ko nga amo na ni, ang pinakamasadya, kag tub-tub gabi, may nagaalabutan pa. Maraming salamat sa inyong halad na matamis o sincere
nga mga words and expressions ang ginhalad ninyo sa akon mga bisita. Thank you so much. Sa kay Mia, buong galak ang aking puso't damdamin na hindi mabubura sa aking utak hanggang kailanman habang buhay ako. Ang mga words mo, expressions, very sentimental. Nga daw nagatuslok sa akon nga tagipusuon, sa akon balatyagon, kag sa akon nga utak. Hindi ko gid makalimtan, kailan pa man. So again, maraming salamat, Mia sang Binggawan. Ipalaminate ko ang isa ka copy. Kag ibilin ko sa amon nga Museum Centennial sa Santa Barbara bilang rekwerdo ko ang imo binalaybay o comments. Taos puso nga halad sa 97th birthday ko. Tita Regine, di ko matapos ang akon nga sulat kay hapon na, so dugtungan ko lang niya kay tinag-aisahanon naman ako diri sa balay. Right, 10:25 a.m. Tita, kahapon, the next day na, nakabato naman ako sang gift. Kwarta, kag mga sari-sari, ng mga prutas, kag pagkaon. Padalas ang akon mahal nga hinablos halin sa Amerika. Buong pagtitiwala ko sa ating mahal na poong may kapal na hanggang sa ngayon may nag-aalala pa sa akin. Tama gid ang sermon ni Monsignor Militon Oso nga I quote, "When you give, you take. And when you take, you give." Halin sad tutubtub subong ang akon nga mga ginpangbuligan, ginsakripisyuhan, init kag ulan, adlaw kag gabi, ang akon nga mga inagyan sadto. Nga daw wala sila naka-remember, kahit konting pagtingin o pag-alaala o kahit greeting lang na happy birthday daw wala gid. Sige lang, medyo nasubuan man ako pero okay lang na Tita Regine, daw kabudlay, kag daw nakakapagod. Nga maghigda lang nga maghigda. Gani nagbangon naman ako, kay ginsugpunan kong akong sulat nga wala akong natapos. Subong, ako naman ang ari diri sa balay, kaya siling ko sugpunan ko naman ang akong nga sulat kahapon. Kiti nag-iisahanon naman ako sa balay. Kapahuway-haway, kiti siling ko gani, no? Doon kakapoy man, yung magsagad na lang higda, nga isa ka man lang sa kwarto. Tita, nahambal ko na sa imo sadto, no? Nga halin sadto hasta sa subong, amuni. Ang pinakamasadya, most successful nga pag-celebrate ko sa akong nga birthday, ang akong ika-97 nga pag-celebrate. Away labot sa mga handa nga pagkaon, katahom sang decoration, madamo nga mga friends, kag mga paryente ang nag-alabot. Tub-tub sa hating gabi, Tita Regine, nga may surprise pa yang harana sang kaagahon, mga kaguro ko noon at mga choir members ng church sa isang barangay na pinanguluhan ng aking best kumpare nga teacher man. At sa subong, siya man ang aming officer in charge ng senior citizen sa amon nga banwa. Ang isa ka unique nga bouquet of roses kag different flowers, may paper money pa, nga ang isa panay 100 peso bill, nga ang total 3,000 pesos ang nakadikit sa bouquet of flowers. Kag ang isa ka bouquet of flowers may nakadikit nga tag 500 pesos, nga ang total 3,000 pesos padala sa mail galing Amerika sang akon nga hinablos nga nagapalangga sa akon. So thank you gid sa inyo nga tanan. I love you all. Love, kisses and prayers, Lola Amparing. And of course, may ari pagidiri siya nga ginbilin sa aton nga iyaman nga poem. Ika-97th na kaarawan, April 11, 2026. Ang pinakamasaya na pagdiriwang ng kaarawan ay 97th na hindi makakalimutan hanggang buhay ako. Maraming dumalo na mga kaibigan at mga kamag-anak, may nagharana ng mga choir at mga friends na kaguro ko. Ang mga awit, mga bulaklak, kuskus ng gitara ay nagpukaw ng kasiyahan sa dibdib ko.
Ang kasiyahan nga ginhalad ay parang sugat sa dibdib na di mabubura. Mula noon at hanggang sa ngayong panahon, mahirap makakalimutan. Maraming mga bagay, pera na binigay na mahirap burahin. Salamat, salamat sa mahal na may kapal na nagbibigay ng grasya, awa at sumagot ng aking panalangin. Napakarami ang dumalo at may mga birthday gifts bigay sa akin. Hindi ko makakalimutan ang mga smiles punong-puno ng pagmamahal. Maraming salamat sa may taos-pusong mga inspirations, makawiwili nga mga words nga ginhalad sa akon, sa atubang sa akon mga bisita, talagang hindi mabubura sa aking dibdib at puso't damdamin. Inspired talaga ako, punong-puno ng kasiyahan. Gani, kaluyan ka mo sa aton mahal nga Diyos sa inyong pagpalangga sa akon. Madamo nga salamat sa inyo tanan. Kag may kasugpon pa, tita, bisan pila na ka oras ang akon nga pahuway-huway. So, naisipan ko naman nga magsulat sa akon nga mga naranasan sa itong mga nakalipas nga panahon. Nadumduman ko ang mga ginhambal ni Mia nga ginsulat niya sa isa ka paper. Tama o talagang totoo na mga 10 or 11 ang aking mga admirers noon. Pero kahit isa sa kanila, wala gid ako sang ginobyo. Balan mo tita, laman ang utak ko noon, mag-aral ng mabuti, pagtitiis o paghihirap ang nadaanan noon para lang makatapos sa pag-eskwela. Kag maging isa ka teacher. Gani, way gid ako yung naganubyo-nubyo o ulo istorya sa mga soltero, sadto, kaya tinag-eskwela pa ako. Sa awa ng poong may kapal, nakatapos ako at nakamit ang tugumpay sa aking binabalak na kaunlaran. Kaya tita sa ngayon, happy na happy man ako na kahit kakonti lang ang pension ko, pero tamang-tama man sa aking maintenance. Nadumduman ko naman sa itong Second World War hanggang high school at college, ang paghihirap at pagtitiis na aking naranasan noon. Pero sa awa ng poong may kapal, maligaya pa rin ako sa ngayon. Parang ako nagugulat noon. Sa kadamuon sa mga admirers ko, ni isa sa ila, wala agad ako ginobyo o nagupod-upod abay ako sa ila sadto kung nagapauli ako halin sa school. May ara na 2 o 3 nga nagapungko sa bangko, bantay sa akon nga pag-abot. Di paano mo sila makaistorya sa akon. Kaya tinagakadto ako dayon sa hardin. Nagapang bunot sang hilamon, nagapamunyag sa mga tanom. Kung kaisa gina, buligan man ako nila, pero wala gid ako nagaatubang sa ila o kung makipag-istorya sa ila. Nadumduman ko, bisan isa sa mga ila sadto, way kung hindi na istorya, kung wala ako yasang upod. Doon ako baan bala ako, o talagang ayaw ko makipag-usap sa kahit isa sa kanila. Balan mo tita, pag abot ko ya sa balay, halin sa school, sa garden ako dayon, nagakadto. Kung kaisa, nagapanglaba ako sang akon nga mga bayo, may mga pila ka panid nga mga bayo ko kay ti ubalaba man lang ako. So sa college, 4 lang ang akon nga ginasuksok nga panapton, mga daan pa ina o ginatugalbo lang. Tibiro mo pag tag-ulan, perme ko ginapainitan sa dapog, sa kalayo para lang magmala. Tapos suksokon ko naman sa masunod nga adlaw. So wala ako time para nga magatubang, mag-istorya sa mga nagapuro pamasyar. Do mga makaluluoy man sila kung tanawon, nga nagapulungko lang, wala ako sila pagdiparaha. Abi mo tita, mga gwapo man, neat and clean, mga mabuot man, pero wala, agad ako pagsugilanon sa ila. Nga daw mga pobre lang, wala ko sila pagbugnuha. Iti para sa akon niya, ang sulod sa akon isip, ang pag-eskwela ko. Kaya sa akon niya mga pagsakripisyo, ti nalabot ko gid, ang duyag ko nga labuton. May 2 ako ka-admirer sadto, siguro, hindi ko man malipatan, no?
Ang isa sa ila, isa ka professional man. Hindi na ako sure kung engineer o commerce ang kurso niya. Engineering o commerce. Pagkatapos niya sa pag-eskwela, dito siya nagtrabaho sa Guam. Gani, talagsa lang kami nga magkita ay, pagbakasyon niya. Tita, nagpamasyar siya sa akon sa balay. Kagang hambal niya sa akon. Ang paring, ano may bana ka na? Hambal ko, wala pa, kay ti ako ang breadwinner sa pamilya ko. Tapos namangkot naman siya, ang paring, may nobyo ka na? Sabat ko, wala ako naganobyo-nobyo. Ti siling niya naman, ti, pareho kita nga duha. Wala man ako asawa, kag wala man sang nobya. Tita mo man lang na, sulit-sulit nga mga pamangkot. Ti way man nagahambal, nga ti pareho kita nga duha. So kung tayo na Tita Regine, masiling tani, nga ti kami na lang nga duha, pero ti, wala man. Way man nagahambal nga naluyag sa akon. Nagpauli lang, nga sige-sige man ang balikid sa akon. Yan yung buot hambalon sa to. Pag-ibig sa tingin lang. Halinsad to, wala. Nagid kami magkita ay, abi mo tita, mabuot man, kag medyo may kaya man sa pangabuhi. Ang utod nga babae, teacher man, kag friend ko man. Ang isa naman, sad to gwapo, always neat and clean, mabuot, respectful, kag pareho ang pangalan. Sang iya nanay sa pangalan ko. Adlaw nagapamasyar sa balay, isputing ang panapton, always smiling. Pero tita, way, managahambal nga naluyag sa akon. Pero nagapabati-bati lang ang nanay niya nga ako gid ang luyag niya nga pangasawon sang iya nga anak. Balan ko man, kag akon man nabatyagan, nga may luyag sa akon, pero wala man ako nagahambal. Pag-ibig lang sa tingin. Pao-adlaw-adlaw, smarte, gwapo, natingala lang ako mo, no, nga hindi man ako gwapa, pero do damo ang nag-admire sa akon. Anyway, tubdob na lang anay diri, Tita Regine, madamo nga salamat. Always, Lola Amparing. Lola Amparing, thank you so much, Gid, ha, sa mga lain-lain nga mga kwento. I know nga ti, amo malang ni, no, ang imo nga kalingawan and ang imo way para nga siling mo di ka magka-Alzheimer. So, non-stop, nga pagsulat-sulat diri sa KLP. Padayon na lang, Lola Amparing. Ay na ma-celebrate ka pa sa imong ika-98th birthday. And who knows, basi masapawan sang 98th birthday mo, ang ika-97th nga birthday celebration mo. Malay natin, di ba? Mas more meaningful and mas more memorable and mas amo pa niya ang pinakamasadya. So let's look forward to it. Mga kabombo, sa inyo man nga mga istorya dira, you can share through email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat ang mga istorya and then ipadala. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Magasunod na ang mga dramas, ang Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kag ang Dear Diary. Of course, balikay kita again tomorrow. Sa gihapon ni ninyong alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat, Gid. Good afternoon and God bless.